ang magiging sa manlulupi. Di ka pasisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamahatin at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBS,
Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo nga padayon nga nagaupod sa aton sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Subong nga adlaw aton ginasaulog ang kapiyastahan ni San Juan Bosco, pari kag founder sang Salesian Fathers and Sisters. Si San Juan Bosco natawo sadtong tuig 1815 didto sa Piedmont, Italy. Kag siya napatay sa sininga adlaw sang tuig 1888. Pagkatapos nga siya naordinahan bilang pari, iya gindedikar ang iya bugos nga kabuhi sa pagpatuon sa mga pamatanon, ilabi na gid sa mga imol. Tungod sini, gintukod niya ang Salesiana. Mga lalaki kag babae nga nagapadayon sang iya buluhaton sa mga pamatanon sa bugos nga kalibutan. Si San Juan Bosco ginadumdum tungod sang iya pagkamasinadyahon nga pamatasan kag sang iya bugos nga pagsalig sa grasya sang Dios. O Ginoo, kabay nga ang imo mga pari, magbantala nga ikaw nagaluwas sang imo mga tawo. Kabay nga ang imo mga tawo, maghugyaw sa kalipay. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginhimo si San Juan Bosco, nga amay kag manunudlo sa mga pamatanon. Punaman ang amon mga tagipusoon sang pagkabalaka, tungod sang kaluwasan sang amon isig katawo, lakip ang pagtinguha sa pag-alagad lamang sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 21, tubtob 43. Sadto nga panahon sa Jesus nagtabok liwat sa pihak sang linaw. Dito sa higad sang linaw, gintipunan siya sa madamo nga mga tawo. Si Jairo, isa ka opisyal sang sinagoga, nagkadto didto. Kag sa pagkakita niya kay Jesus, nagluhod siya sa tiilan ni Jesus, kag nagsagad gid siya sang pakiluoy. Ang akon anak nga dalagita, nagahimubugto, kadtoi man siya palihog, kag tanduga siya sang imo kamot, agud mag-aayos siya kag mabuhi. Dayon si Jesus nagupod sa iya. Madamo gid nga mga tawo ang nagupod sa iya, sa bagay nga nagaginutok sila sa palibot niya. May isa ka babae didto nga tama gid ang iya pag-antos tungod sang pagpangwa sang dugo sa iya nga wala maguntat sa sulod sang 12 ka tuig. Wala sa payan nga ginabulong siya sa madamo nga mga manugbulong. Naurot na niya gasto ang iya kwarta sa pagpabulong, pero sa baylo nga mag-ayos siya, naglain pagani siya. Nakabati siya na hanungod kay Jesus, gani nagpanagilot siya sa tunga sa madamo nga mga tawo sa likod nayo ni Jesus. Sining niya sa iya kaugalingon, kung matandog ko bisan lang ang iya bayo, mag-aayo ako. Gintandog niya ang bayo ni Jesus, kagilayon naguntat ang pag-ilig sang iya dugo, kag iya nabatyagan nga nag-ayo na siya sa iya balatian. Sa gilayon, nabatyagan ni Jesus nga may gahom nga nagwa sa iya. Gani nagbalikid siya kag nagsiling, "Sino ang nagtandog sang akon bayo?" Ang iya mga gintuton ang nagsiling, "Nakita mo na gid nga nagaginutok ang mga tao sa palibot mo. Nga nagapamangkot ka pa kung sino ang nagtandog sa imo." Pero nagpanghulong-hulong si Jesus sa pagtanaw kung sino ang naghimo sadto. Ang babae na katalupangod sang nahanabo sa iya. Gani nagpalapit siya nga nagakurog sa kahadlok, kag nagluhod sa tiila ni Jesus, kag nagsugid sa iya sang bug-os nga kamatuoran. Si Jesus nagsiling sa iya, "Anak ko, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Lakat ka sa paghidait, kag mag-aayo ka na sa imo balatian." Sa ragahambal si Jesus, may nag-abot nga mga sinaguga halin sa balay ni Jairo, kag nagsiling sa iya, "Napatay na ang imo anak nga babayi."
Yapapudlayan mo pa ang manunudlo. Si Jesus wala magsapak sang ilagin siling, kundi nagsiling siya kay Jairo. Hindi ka magkahadlok, kundi magtuo ka lang. Dayon wala siya magtugot bisan kay sino sa pag-upod sa iya, luwas lamang kay Pedro, kag sa mag-utod nga si Santiago kag si Juan. Sa pag-abot nila sa balay sa opisyal sang sinaguga, nakita ni Jesus ang mga tawo nga nagaginahod. Kag nabatian niya ang mabaskog nga hinibi kag mga panalambiton. Sumulod siya kag nagsiling sa ila, nga nagakinagula ka nagahinibi ka mo. Ang bata hindi patay, kundi nagakatulog lamang siya. Ginkadlawan nila siya, ganigin pagwa niya sila tanan, kag gindala niya ang amay, kag ang iloy sang bata, kag ang iya 3 ka mga gintutunan, kag nagsunod sa kwarto sa diin, ang bata nagahamyang. Ginuyatan niya ang bata sa kamot, kag nagsiling sa iya, Chalitha koum. Gakon sa yuron, Inday, nagasiling ako sa imo, magbangon ka. Sa gilayo nagbangon siya kag naglakat-lakat. Nagaedad na siya sang 12 ka tuig. Sang mahanabo ini, naurungan gid sila. Pero gan pandaman gid sila ni Jesus, nga hindi magpanugid bisan kay sino, kag nagsiling siya, pakan-an ninyo siya. Sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw, ato nabatian sang 2 ka beses ang numero nga 12. Ang bata ni Jairo nga nagahimugto, nagapangidaron sang 12. Kagang babae nga nagtandog sa sidsid sang bayo ni Jesus, nagantos sa sulod sang 12 katuig na. Sa Biblia, ang numero nga 12 nagakahulugan sang kapupunan, fulfillment o completeness. Ang tribo sang Israel, 12, nagasimbolo sang kabugusan. Ang aton ebanghelyo sa sining nga adlaw nagahatag sa aton sang mensahe nga ang Dios amo gid lamang ang makahatag sa aton sang kapupunan, sang aton kabugusan. Sa aton tanan nga kakulangan, siya gid lang ang makapuno sa aton, kag ang makapabatyag sa aton sang pagkakumpleto. Si Jesus sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw nagatudlo sa aton pagi sa iya pagpaayo sa 12 anyos nga bata sang opisyal nga si Jairo, kag sa pagpaayo niya sa ginadugo nga babayi sa sulod sang 12 katuig. Paagi sa sining nga encounters ni Jesus nga nasaksihan man sang madamo niya nga sumulunod, iya gintudlo o kag ginpahangop nga sa takna nga panahon ang kapupunan sang promesa sang iamay magaabot kag matuman gid. Sa pihak sang 12 katuig nga pag-antos sang babayi sa natakna nga tinion, siya nakabaton sang grasya sang pagpaayo ni Jesus. Ang tagumatayon nga bata nga nagaedad 12 anyos, edad kuntani isang pagsugod sa kabuhi niya bilang isa kahamtong nga bata, nga kuntani magakabuhi nga puno sang kalipay, apang karon yara sa ital-ital, kagang iya nga future, ma-deprive sa iya. Apang sa sining 2 ka istorya nga nabatian naton, si Jesus pagi sa iya gahom sa pagpangayo, naghatag sa sining mga kubos nga tinuga, sang bugay sang pag-ayo. Ginbalik nila sila sa kabuhi nga nagakaangay sa ila. Ginbalik niya sa ila ang bugay sang kabuhi, kagang tiyempo agud ila ini ma-enjoy kaupod ang ila mga pinalangga sa kabuhi. Mga utod kagabian, ang mensahe sang pagpangayo ni Jesus sa ebanghelyo sa sining adlaw, isagid kamasaligan nga kamatuuran, bangod kita man sa sining kabuhi sa kalibutan, mayara man sang mga handom nga ginapangayo sa Dios nga asta sa sining nga tinion, wala pagid niya ginahatag sa aton. May mga pangamuyo kita nga hasta subong, padayon Japon naton nga ginapakitluoy sa iya. Kabay nga ining 2 ka istorya sang pagbugay sang pag-ayo sang aton Ginoong Hesukristo, maghatag sa aton sang paglaom kag pagtuo sa iya pagigugma sa aton. Nga sa natalana nga tinion, iya igahatag ang aton tanan nga ginapangayo sa iya. Sa natakna nga panahon, igahatag niya sa aton ang ginahandom sang aton mga tagipusoon. Ang Ginoo, tampad gid, gani magsalig kita sa iya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets,
6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamo ang nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Sekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alcohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alcohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks. Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw wapet sa 31 kita sa bulan sang Enero 2023. Katapusan na ni adlaw ho sa bulan sang Enero 2023. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilla. Ano nga itong mga top stories of the day? Nga ito niya nga tutukan kag diskusyonan sa subong iya nga aga. Una kita sa mga nagapangunang mga balita lokal, ang pagpangyaw-yaw ni Congresswoman Attorney Rowena Guanzon, anay COMELEC Commissioner, sa Dinagsa Festival sa Ibaloon. Tabi ni kinaka-viral, ginisubong niya sa social media ho. No? Captured gid. Ano gidya ang natabo nga nagpinangakig to si Attorney Rowena Guanzon. O ito nagatudlo, baston paningadaan si attorney ho, ining congresswoman ho, tapos gatudlo ka doon nagamuludlo, mataya kag nagahana-hana siya sang iya, sili nga baston, ay nano? Sige, diskusyonan ta ha, kag subong man, ang hibalo nato ng pinaka-latest update, sining kamot bala nga utod nga nasa puwan, ti subtob subong, wala kapakitang lawas, pero ang sa listahan to nga 22, may duha pa gito pinaka-latest nga nagatrabaho sa syudad sa Bacolod nga yara man sa listahan sa 22 ka mga individual nga ginahambal ti ginapauntat no sang sining ginahambal to ti pag-protect or paggamit no sang illegal nga droga. Kag subong man sa mga kabombo naton today. Baw, tido hindi naman manami ni para sa tanan, para sa especially sa mga utod naton ng mga motorista kay oil price hike na naman. No? Oil price hike. Ay, nano na lang, no? Kaga subong man sa mga kabombo naton, ma-update kita, no? Sa mga balita pungsod nun. Mismo si President Bongbong Marcos nagbisita man no sa pamilya kag of course sining ginpatay ang OFW dito iya sa may OFW bala sa Kuwait. So kag hibaloon naton kay maka-interview man kita sa aton nga Bombo International Correspondent dito kay ning ginaduso iya nga pagban no sa mga OFW di sa mga taga-Kuwait, no, nagpamati ka mo subong, pabor ka mo sining iban, no, ang pagtrabaho dito, no, kay amo ning ginaduso ni Senator Raffy Tulfo. Tida mo kita mga utod nga mga OFWs dito iya mga kabiran sa Kuwait, no. Kag subong man sa dugang pang mga balita,
Isa na naman kapag pangatake o asang Russia sa Ukraine duway nalanggid ya untat. So, initanan no, ang aton iya nga diskusyonan. Samtang kita nagapangalagad drigid lamang sa aton iya nga Martes nga edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Subong iya nga aga, maulanon naman aton tiyempo. Duway gid gatilha no, maulan or matulo-tulo iya ang kalibutan sa mga kauturan kag sa mga kabombo naton no. Way gid untat iya mga kabenan no ang pag-ulan. So hibaloon naton kamusta naton ang sitwasyon subong sa aton iya nga palibot sa siyudad sa Bacolod. Ito nakibot man kita sining bag-o lang ba na natapos nga dinagsa festival. May ginyaw-yaw gali iya si hindi kalinong man lang iya sang dinagsa festival. I mean, way sang damo iya nga mga insidente. Ano man iyang pagkahimtang si Congresswoman Rowena Guanzon, party list representative ni siya mo. No? Mayara siya iya sang ginyaw-yaw kung sa aton pa. No? Ginakigan. Nagatudlo gid siya nga daan sang iya sa nga basto. No, ano gid ang natabo diri? Gin-post ini sa social media, no? So, hibaloon naton anong istorya sa likod sini kay ginahambal to ang claim to ni attorney ginbastos ang iya sini iya nga hinablos. Pero ang irony dila abi naton gani we thought all the while atong ginyaw-yaw niya amo na itong nagbastos allegedly sa nablo siya gali kay why kuno ginhawanan ang dalan ni Attorney Guanzon amo na nagpinangakig siya no why na hawanan ang dalan ano so sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo chikero naton be unang hugnat no sang balita sa patrol sa mga kabombo naton, si Bombo Cherry Grace Santillan. Kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon sa palibot iya sa syudad sa Bacolod sa subong iya nga aga. Bombo Cherry Grace Santillan, kamusta ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Bombo Cheng, good morning! Good morning, Bati. Wala gidya untat ang pag-ulan na subong bomboan. Pila naka inadlaw ako na sinamana nagid gani ang pagbubo sang ulan diri sa syudad sang Bacolod kag sa iban pa nga parte sang probinsya sang Negros Occidental bomboan. Madumduman naton kahapon buperte gidya ang pagbubo sa mabaskog nga ulan ang bomboan kung sa diin nagtuga ini siya sa nga mabugat nga lakat asang trapiko diri sa syudad sang Bacolod, especially sa may dalan Araneta, amo man sa dalan sa Cory o na Libertad, from Libertad to Cory, bomboan bote. Pila ka man to ka mga minutos ang mastak sa traffic bangod nga perte gidya bomboan kabugat sang lakat sang trapiko kag perte ang pagbubo sang ulan ti subong bomboan. Maayo-ayo na gid nga nagkanay-kanay na o kun wala na nagapulo pa na lithi o kun na pagbubo sang ulan sini nga mga tinion o kun oras bomboan apang kadulom gidya sang kalangitan bangod sa mayara singa pagulugal subong bomboan ti amo na nga sa mga pumuluyo o kun na mga nagabiyahe subong ti mas maayo gid nga nagdala kita sang kun magadala kita sang kalo, jacket o kun kaputi kag payong dira para nga mas secure kita o kung hindi kita matamaan sa pagbasa sang ulan na bomboan ti amo ni basta inulan gani ba perte man niya ang epekto sa lakat sa trapiko bangod nga nag-lessen ang visibility sa dalanon sa mga drivers kag ang iban nga mga motorsiklo naga-parking o kung nagapasilong sa higad sang dalan bangod nga hindi makaya ang pagsulong sang ilang motorsiklo amo man ang mga drivers bangod sa mabaskog nga pag-ulan bomboan ti kabay pa nga pero bomboan kada ko gid ang posibilidad subong nga mabubo sa gihapon ng ulan bangod nga kabaskog ako nakatugnaw sang huyop
sang hangin amo man ang kadulom sang kalangitan bombo at subong inuras ti masako-sako na diri ang dalanon bangod nga damo na may nagabiyahe o nagapakadto pa kari nga mga traditional jeepney para man nga magpadulong sa mga ulubrahan kag sa mga merkado o kung mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod bomboan kung meron naman nga nagapadulong sa mga terminal sa bangod nga makagwa na diri sa syudad sang Bacolod para makakadto na sa ilang palakadtuan man bomboan ti. So far diri sa palibot sa Bacolod City Public Plaza ti medyo limpyo na siya bomboan kag ginamot-amot na palimpyo sang mga street cleaners diri ti subong nga bulig man pang limpyo diri ang mga POSO officers especially sa tunga gid o sa sentro gid sa Bacolod City Public Plaza nga para nga kung mag-ulo adlaw natin limpyo na ya ang palibot sa Bacolod City Public Plaza ti makitaan kita ya bomboan nga miski amo ni ka tugnaw o kung nagainulan ti mera sa gihapon nga mga naga-walking kag jogging sa palibot sa syudad sa Bacolod para man nga maka kuha man nilang opportunity nga wala pa ang ulan para nga makapabulobalhas man sila before sila magsugod sang ilang adlaw man bombo anti makitaan diri naton nga damo nagida sa mga sakay sa mga public utility jeepney especially sa modernized jeepney kay mga amo ni nga oras sila pa lang ang nagabiyahe wala pa nagasugod na biyahe ang mga modernized jeepney bombo anti mayo gini nga pag biyahe sa mga traditional jeepney kay miski kaagahon niya pakadto pakahari na ang mga pasahero o kung mga pumuluyo bombanti subo ang mga basura diri o kung nagatumpok naman ngayara sa sulod sang sako ti ready na niya nga i-kolekta sa mga garbage hauler o kung mga garbage collector diri bomboan kay makita naman natin sa palibot nga mayara naman sang mga gamay nga store diri sa Bacolod City Public Plaza nga abre kaya ang iban nga mga driver syempre kinanlanon man nga kapi-kapi, especially nga mabugnaw ang panahon na bomboan ti nagalabay diri sila para nga magbakal kag magapangapi bomboan para nga maibato sila sa katugnaw samtang nagabiyahe ini sila bomboan sa tagsa-tagsa nila ruta diri sa syudad sang Bacolod. Makitaan man diri naton bomboan nga may nagatulog sa palibot sa Bacolod City Public Plaza ti ang kalabanan diri nga nagatulog is ang mga ayara akon may mga pwesto diri nga nagabaligya bilas ang mga sigarilyo, mga ice water, mga kape ti diri sila gatulog sa mga bench sa public plaza ti mga amo ni bala kaluoy man bomboan ko nga amo ni bala ang panahon na konsyempo ti katugnaw kag nagaulan ti mayo lang diri nga part sa Bacolod City Public Plaza mayara sang mga atop ang iban nga mga pulong kuante amo na nga dira sila nagaplastar bombo anti kay gabi o kun aga pa man sila bukas o kun nagaplastar sang ilang mga baligya kagabi naman sila nagahimos amo na ang iban diri na lang nagatulog man sa maya public plaza bombo anti mga pila na gid mga kaunsako nagijaya ang dalanon hindi lamang ang mga public utility jeepney kundi amo man ang mga e-bike kag mga tricycle diri bomboan para nga magbiyahe amo man ang mga tricycle nga nagadulong sa ila o kun mayara ginahimo sila nga service para sa mga negosyante nga nagapadulong sa mga merkado bomboan ti Martes nga adlaw ti masako-sako gid kay normal na ya ang adlaw may balik eskwela kagabalik ako na mayara niya sa trabaho bomboan. So amo na no sa mga kauturan naton basa gid ang aton nga palibot bombo cheng so kung magwa tagsa iya ka mga panimalay ti madalagid niya payong ya kay di mo paktan dugay-dugay nagapulo panalithi. But anyway, nano tong ginabarak sang baba ni Attorney Rowena Guanzon ang miyembro na siya subong sa Philippine House of Representatives para sa P3 PWD. In short, congresswoman siya bombo cheng pero ga-viral na siya subong ang iyang video sa social media kay nangyaw-yaw siya ga tudlo pa siya sang baston ano nang natabo gid sini bombo cheng. Yes, tsakto geda bombo ti nag-viral ini ang post ni Hyacinth Vallador kung sa di nga nakitaan
sa video ang pag-iyaw-yaw ni Attorney Guanzon na sa ilang pamilya o kuna grupo bomboan ti more or less 15 ini sila nga upuday kag taga Bacolod ini ang ginyaw-yaw ni Attorney Guanzon bomboan, pero may pamilya ini sila sa Cadiz kung sa diin every year pamista ini sila kag intra sa pagsaulog yes bomboan sa Dinagsa Festival ti 4th year ko na nila ikaapat nila nga tuig sa pag-celebrar sang Dinagsa kaupod sa ilang mga katiyuan nga taga didto man sa syudad sang Cadiz. Ti nakita naton bomboan sa video nga tudlo-tudlo ni Attorney Guanzon ang grupo nila o kana pamilya nila niya Hyacinth kung sa diin nagayaw-yaw ini siya bomboan. Ti ang nagsugod ni gali bomboan suno kay Vallador nagsugod ini sa wala man sila kabalo bomboan kay hindi man sila nga related balabomboan sa ginapangakig ni Guanzon nga ginabastos kuno ini ang iya nga hinablos kag ginatapungol sa nga mga 7 or 8 ka mga persona ti mera pato kuno babayi man bomboan ti suno sa post yan ni Rowena Guanzon or ni Attorney Guanzon bomboan na-enjoy man siya kuntani sa Dinagsa pero wala lang niya namian bomboan nga bastuson ang iyang hinablos kag nahikapan kung wala ta hindi nakabalo bomboan kung nahikapan o kung ginhikap gid ang private part sang ini nga iya nga hinablos ti suno iya kaya Rowena Guanzon bomboan ti naglabay ini ang iya nga hinablos ti syempre bomboan katama kagutok bala ti syempre mapahiray gina siya sa mga pinta dira kay syempre Dinagsa Festival bomboan ti naglabay ini ang iya nga hinablos tapos may naghakos kuno sa iya kag kaptan o na kaptan ang iya nga private party suno kaya Attorney Guanzon hindi ako no sanay iko na wala na anad ang iya nga hinablos ti amo na bomboan nga gintiklod sang iya hinablos ang nagkapyot sang iya nga private part kag amo ni ang gintiklod sang iya hinablos na tumba bala bomboan ti amo na guro ang natumba ti ginapulihan sang iyang mga ginaligar nga nagkapyot sa private part sang iya nga hinablos ti didto na ginasumbag ini ang hinablos ni Guanzon bomboan. Babayi, lalaki iya hinablos? Lalaki bomboan. Okay. So naakig siya kay allegedly ginbastos iya hinablos, ginuyatan ang iya nga ginhikap siya sa iya nga sa iya nga private part do amo na. Yes, bomboan ti nangakig ini ang iya nga hinablos ti amo na gintiklo dayon niya bala bomboan ginalegar nga naghikap sa iya nga private party bomboan wala siguro kabalo bala ko nangaman man ini nga ginatiklo sang iya nga hinablos kag didto na siya ang iya hinablos bomboan ni Guanzon tapungol o kun ginapulihan na bomboan sa 7 or 8 ka mga persona bomboan kag mayara man kuno ini upod nga mga babayi nga mga hubog na kung sa diin nag-intrama ng mga babayi sumbag sa likod sang iyang hinablos bomboan ti do amo nang ginrason sang iya sini nga pagkaakig ti Yes. dayon ti inaakig siya ginpangita niya kung sino tong naghurikap kag nagsumbag sa ginsumbag pagid ang iya hinablos so amo na. Yes, bomboan ti amo na bomboan ti nakita naton sa video nagkadto dayon si Attorney Guanzon kung sino o kung ginpangita bala niya bomboan kung sino ang naghimo sini sa iya nga hinablos ti may dala siya daan na baston bala bomboan ti samtang Oo. nagalakat siya sa may dalan ti hindi man siya pwede kaagi bomboan bangod kaya may baral ti gapangita man si Attorney Guanzon sang iya nga agyan ti pag-agi niya bomboan para mahawanan iya nga dalan ginawakli-wakli iya nga baston para mahawanan bomboan ang iya nga ginalaktan ti pagwakli-wakli sang iya nga baston bomboan didto na iguan ini nga fiancé sang pakaisa ni Hyacinth Vallador nga isa ka video uploader bomboan sa nag-viral nga video
Ti dito Okay. nag-react ang fiancé sang pakaisa sa nga video uploader kung sa diin nag-react ini siya bala bomboan nga ay ti nakibot siguro bomboan ako na baskugan siya sa paghabyog Oo. sa nga baston. Ti dito na nag-react tapos dito na nagsugod ang yaw-yawanay bomboan ako na ginyaw-yaw ini ni Attorney Guanzon ang lalaki bomboan nga dito yan naging tudlo-tudlo yan naging may ginapanghambal na siya bomboan nga malain man sa ini nga lalaki nga naiguan niya nga baston sang baston bomboan pero hindi ang Bali, sinong nag-una? Yaw-yaw? Si sa bomboan Attorney Gid? nag-react lang ni ang naiguan sa nga baston ni attorney nga ay tidason dito na bomboan nagasugod ang yaw-yaw ni Attorney Guanzon bomboan. Nag-react siya nga ay, tapos ginyaw-yaw na siya ni Attorney Guanzon. Bali, hindi pa ni siya gali amo ang naghurikap sa iya nga hinablos. Yes, bomboan, hindi ni siya amo. So, bali, daw na amo lang niya ang ginyaw-yaw. Daw, ginanhan niya bala sang iya nga kaakig. Oo. Daw dito yan napagwa ang Nabuhos iya nga na. kaakig bomboan. So, amo na ni, makita naton sa video, sa aton iya nga mga kauturan, nga si Attorney Guanzon, nagatudlo-tudlo una, ang baston niya do idusok ya pa sa lalaki nga ni ho, lalaki ni siya. Una-una do nag-aslom gyang yuhom sang lalaki kay ginayaw-yaw na. Sa ang hinablos, amo ning sa likod nga mataas, so Bombocheng? Yes, bomboan, ang nakaputi nga puno sang pinta, ti amo na ang hinablos ni Attorney Guanzon bomboan. Sus, grabe man niya man. Duka over man ni. Why man tayo, kundi, although why kita sa insidente, pero base sa manay sayo, ni baloon tapin yung iya part ni Attorney Guanzon. Pero ang iya, yung nga dumagluluwa, gijang iya nga mataho, katudlo-tudlo siya, ang baston niya do idusok niya sa lalaki, tapos dugay-dugay, pag uli, naging tudlo niya pag ang naga-video. Ano ba ni Attorney Guanzon? Ni man, balikan ko kamo, ano to? Oo, yes, nakahambal ni siya bomboan nga dira lang kamo kay balikan ta kamo pero suno sa video uploader bomboan wala na siya nakabalik sa area bomboan. Why naman siya nagbalik? Yes, bomboan wala na siya nakabalik pero suno kay sa post ni Attorney Guanzon niya na pa-aresto o kung napapreso na niya bomboan ang mga naghimo sa pamastos o kung nagpastos sa iya nga hinablos siya bomboan pero sa grupo naman nila sa nga video uploader o kung pamilya ni Valyador bomboan wala sa ilaya ni isa nga naaresto o na preso bomboan. Tapos nagambal pa na siya Bombocheng sa video nga ano ni siya nga taga dire kami taga Cadiz something like that. Tapos na nagasabat sa iya ang video nga ti ano kung taga dire ka mo do something amo na. Yes, bomboan, ti kay madumduman naton bomboan ining si Attorney Guanzon is a former mayor sa nga syudad sang Cadiz. Taga Cadiz gid siya. Yes, bomboan ti atubong Cadiz giniya si Attorney Guanzon. Ti festival kani bomboan ti madumduman naton niya nga halos talan nga taga Negros nagadayo gid sa syudad sang Cadiz para nga mamesta. Hindi naman na naton mapunggan be bomboan kung makaptan o kung mahikapan man dira be kung ano man dira ang mga private parts mo or ano ti nang wala lang guro nakibot lang guro ining hinablos ni Attorney Guanzon nga wala kita kabalo bomboan kung ginhungod o kung nahikapan lang accidentally ang ining private part sang iya nga hinablos bomboan. Ay ahay. Tido ka over ya. Ano ni do na although intindihan ta si Attorney Guanzon nga mag-react siya para sa iya sining hinablos pero iban nga hambal tinagalamhitanay ni nga daan no basi way man ginungod galing lang ginsumbag pag gid ang iya hinablos. Yes, bomboan na ginsumbag ini ang iya nga hinablos bangod kaya nag-una tiklod kon ginatiklod bala bomboan ang sang hinablos niya ang nakahikap sa iya bomboan ti amo na guro natumba man ang gintiklod sang iya nga hinablos kag didto na nangaman man guro bomboan nga hadlok siya unahan na sumbag ti nanguna siya sumbag o ko na ginupulihan ini nila ang hinablos ni Attorney Guanzon na bomboan. Doon nagamuludlo gijayang mata kalimutaw doon akig gijaya si Attorney Guanzon no. Pero congresswoman ni siya ha, sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. Anyway, ay nano man yang ti iban diri Bombocheng nagahambal ti ang lamitanay nga ni why niya nga daan pikunanay kun pikun kay mo ya hindi kaya
hindi kaya mag-intra sa celebration. Yes, tsakto geda bomboan. Ti kay syempre gadi naguso man daan ang mga tao to. Ti nakita naton nga miski sinuolan ti bomboan wala to yung exception niya nga mapalitan kagid kaya mo na iya ang sense sang festival sang Cadiz City at hindi sa festival mas kilala sila sa kilalagid sila sa Lamhitanay. amo na nga klase nga pagselebra sa festival ang Lamhitanay sang Pinta Bamboan. Oo, pikon kay imo iya, nga hindi kay imo ya gusto dako di pahigad ka? Yes, at sakto ged Bamboan tinahitan man naton gali Bamboan nga sa post bala ni Attorney Guanzon na Bamboan sa isa ka social media account. Amo ni nambal niya Bamboan na to avoid the paint on your eyes, use the turtle formation when walking amidst a rowdy crowd in the Nagsa Festival or carry a walking stick kana Bamboan. Ti ang tungkod gid gali ni Attorney Guanzon amo man ang iya nga proteksyon para hindi siya matamaan sa nga pahid o kana panglambhit sa iya nga pinta Bamboan. Ti kadamo sa mga reaksyon sa mga kauturan ta diriho ti na siya ka powerful gid sa iya do nagapakita gid siya congresswoman. Because ang pagtanaw nato na do na over yang nga do nagtudlo-tudlo. Lang ay nano ka congresswoman ka ti paagi ibli sa insyakto hindi nga sagi kada iya pangyaw-yaw na videohan. Bo amo ni mabudlay subong ya kay mga video ni Bombo Cheng do hindi kagid ka deny no? Basta mga videohan kaya kung ano yang imo yang mga aktwasyon kay ginahimo. Dira do hindi mo gid siya ma-deny. Ay nano man. Pero antes kita magpadayon no kay gaasod-asod ni gali kaya sa gin-check naton ang Facebook post ni Attorney Rowena Guanzon, puwerteng iya nga mga post diri Bombo Cheng okay damo-damo mga pila ni kaasod-asod ng iya sini nga post sa dirag sa festival. Anyway, si Hyacinth Vallador amo ni siya ang nag-post sang viral video. Amo ni iya ni video. So, pamatian ta siya sa interview, Bombo Cheng? Yes, Bamboan. Yari bala pamatian naton ang pahayagikan kay Hyacinth Vallador ang nagkuha ng video uploader sang nag-viral video regarding kay Attorney Rowena Guanzon na Bamboan. Kami magiguro ang ginatumod ya ma'am, pero kay ti syempre nakuan na namon ba si ma'am sa kay after nag-post ko after sina mga 1 hour nag-post. Siguro na aware siya guro nga amo naman kay mayara tong mga nakakilala guro siya nga gina-mention siya. Bali pang 4 times na ninamon na nahimo ma'am nga from family ni namon dito sa Bacolod ga dinagsa kami ma'am kami da parente. Bali ma'am ang exact nga time ma'am is 4:52 sang hapon ma'am. Naman siya naglabay na siya sa amon ma'am. Bali aga tinumpok-tumpok kami da sa may ma'am sa may dira sa kilid. Tubang lang gid sang tubang lang gid sang emergency. Lagi tumpok-tumpok kami da ma'am kay sadya may mga sound. Kaya mo to ma'am naglabay siya ma'am. Gusto ya hawa ng dalan. Kami ay siya yung ma'am gakapit sa iyang baston. May ara kami nga upod, nga naigo sa iya baston, nga naka-react bala ma'am nga, ay nag-amo na ma'am. Tapos gulpi na lang siya. Ang bali ang gin-react sa ngamon nga is ay lang man ma'am. Wala na sang iban. Bali, pag-react do sang ay, siya ma'am, nagpang-duro-duro na siya sa dayon sa amon. Naging pamuyayaw yan na kami. Kag amo pag ito ang worst, mga nagpanaslok na sa'yo ma'am sang iya nga baston. Ay, nagpanaslok may ginit lang siya ma'am, nagambal siya nga, basi isa ka mo to sa nga nagsumbag sa akon ngay na blos, amo nang ginit lang niya ma'am. Bali, as in ang manner, bala ma'am nga, naugot-ugot nga may kaakigid siya ma'am, kaakigid siya sa nagsumbag sa iya nga hinablos. Ma'am, wala kami may ginambal sa iya, kundi gatambag lang bigyan sa iya, mga ginapungga ng iya panuslok, kag ginawakli ma'am ang iya panuslok. Kaya siyempre ma'am, ang tuslok niya ma'am may persa, ma'am mo kay ang siguro ang sa kaakig, ya bala ma'am, naging sumbag ang iya nga mga hinablos. O nasalapay itong amon sa ang amon upod sa iya baston. Tapos amon na to grabe ang iya nga burst nga burst out na gid siya ma'am nga amon ako nugin iya mga hinablos nga baki isa kami digto
Tapos amo to ma'am, sige siya panuslok ara siya sa video ma'am. Bali wala siya kapamangkot ma'am, galalain na dito siya yung daan ma'am. Kay tungod amo to ang natabo sang iyang sa iyang mga kinablusan. Kaya amo to sang paglabaya sa amon, ang iyang baston ginawahig niya nga para mapahigad ang sa iya agyan ma'am. May ara siya lagyan no, galing kay do sa alagyan to mga do sa do ka footwalk ya bala ma'am, may ara siya sang do nakabaral bala ma'am para hindi makasulod. Siguro ma'am sa mga dance parade to bala sang temprano ma'am, may ara siya sa mga mga baral bala ma'am nga hindi makasulod dito nga linyada. So mo na nga doon dito siya kalabay gid. Yes ma'am, hindi. Pero sang to yun ma'am, pero sang amo to yung time niya ma'am, sa mga hapon-hapon na ma'am, hindi siya mayo kalabay sa tunga ya ma'am, tungod sang kadamo sang tao, digtugid siya maagi sa amon. So more or less ma'am, nasa 15 kami ma'am. Kilala ka mo na. Yes ma'am, pamilya gid kami na dayo tanan ma'am, wala na dayo sang naupod nga hindi namon pamilya. Oo. So after nang sa video nakita ta nga may ginatuslok siya sang iya baston. Sin oto nga upod mo. Bali ang tiyo na siya namon ma'am. Ang lalaki nga nakaputi. Ang lalaki nga nakaputi ma'am, oo, kay tiyo man na siya namon, tapos ang naka-blue, amo man to siya ang amon tiyo. Ang niwang. Bali ay hindi ma'am, ang mga niwang to ma'am amo tong upod ya ma'am. Okay. Nga wala di sa ginatambagan ma'am. Sa iya. Yes ma'am, wala gi sa ginatambagan, ginautik-utikan lang sa ma'am. Okay. Ano ko nung hutik sa iya? Adlukan man Wala gi kami idea ko nung ginutik sa iya ma'am. Oo. So nagdugay to siya ma'am sa pagbai sa inyo, sa sa inyo. Bali ma'am, ang akong video ma'am, hindi na siya full gid ma'am. Ang video sina ma'am is ang sang ulihin na lang nga daw gaano naman gid sa amon bala ma'am nga dapat ni i-video kay hindi ni siya dapat itulirar ma'am, kay syempre kita yang mga pigado ma'am, hindi man ya dapat yang mahipos na lang tatungod nakalamang sila ya sa aton sa pangabuhi. Oo. So kilala niyo gini siya ma'am, si Ma'am Rowena Guanzon? Hindi na siya namon kilala ya ma'am, actually hindi siya namon kilala, dito lang ginaya kagapo namon siya nakilala nga ma'am. Damo na nga pumuluyo, nagtinumpok-tumpok nga nagpalapit sa amon nga ay amon ni siya commissioner ni siya sang una, tapos ex-mayor ni siya sang Cadiz na amo lang na ma'am, amo lang ginangabala namon tahiya. Pating mga tiya mo wala nakabalo nga mo nang iya nga background. Ang ma'am, amo na pero siya ang mga tiyo ko ma'am, kilala siya as ex-mayor. After na siya ma'am nga kasi siyempre pumandok na dangamon mga tiyo mo sa Cadiz. Bali kilala siya nga ex-mayor. Oo, sa side naman niya sa tiyo mo, anong hambay kay Ma'am Guanzon? Actually ma'am, wala gid may ginambala amon tiyo. Ang gusto lang tani nila nga mga ilang pasaylo nga amo na ang natabo nga bisa kay actually ma'am kami nga pamilya kay kumo na kumo nga nagambal siya nga balikan ta kamo, mabalik ko di amo nang ginambal ya. Siyempre nag-worry man kami kasi siyempre ma-influensya mamong balikan niya ang pamilya namon. Oo. Amo na nga naggusto ma'am kay para for awareness wala ma'am kung for example maging may matabo sa amon mabalanta kung sino ang basulon. Wala man kuya gambal mga may mahimu-imuon sa amon kundi para lang bala ma'am nga in the future base. Oo. Pero sa inyo wala man sang may nanhan naging patawag ka pulis? Sa amon side ma'am, wala man ma'am. Wala man. Wala man to pulis na nagtambag sa inyo dito pag sa Danay? Bali wala sang may nakatawag ma'am tungod ang tao ma'am gakumog. I mean sinabay-sabay lang ang tao ma'am, so wala na gid ka pamintar nga manawag ta ni police. Tapos isa pa ang sound, ang music, tapos ang sabay-sabay nga mga tao. Oo. So sino ang nakapauntat sa iya ma'am? Siya lang man kaya actually wala gid may naghingabot siya nga istoy nga iyang balansa nga tama na amon mga tiyo or ang amon nga side ma'am ginpabayan na siya namon nga magsigi nga hambal.
Oo. Pero ang sa iya nga post nga may naghilabot daw sa iya nga hinablos bala naglamhit sa private part, wala na kamo niya kahilabtanan. Yes, ma'am. Wala gid kami daya kay labdanan. Wala gid kay labdanan, ma'am. Okay. So, bali na pag ganan lang kamo guro sang kaakig. Yes, ma'am. Na doon na kung saan pa napabuntungan lang gid kami bla sang kaakig. Gid ba, ma'am? Sino nga liwat ma'am ang nanhan niya na salapayan niya sang iya baston? Tiyo mo? Hindi, ma'am. Ang salapayan niya, ma'am, ang fiancé sang akon nga, ma'am. Ang akon nga pakaisa. Okay. Nga hindi man niya taga-Cadiz, nagupod lang sa inyo. Yes, ma'am. Taga diri man sa Bacolod, ma'am. Okay. Oo, so, sige ma'am, sa katapusan, ma'am, ano ang imo mahambal nga mensahe? Amo lang na, ma'am, nga next time nga kung kiti pag-post ko dito nakita kung siya nga tawo, better nga maglikaw na lang gid sa iya para wala na lang gid duruga mo kay ti kabudlay bala, ma'am, sang in the future bala kay ti siyempre wala man ko yaga gid nga ma-influensya siya pero kay ti siyempre may siya mamong may kaya. Do mo na bala, ma'am, amo man ang gina-look out man namon after sitong nga nagambal siya nga mabalikan ta kamo. Okay. Amo lang na mamamba ko sa mga kauturan sa man may pumuluyo man, ma'am, nga sus Bombo Cheng. Yes, Bombo, ang muni nga grupo nga ginaturisok o kon ginyaw-yaw ni Attorney Guanzon Bomboan, wala kay labtanan sa pagbastos sang hinablos ni Attorney Guanzon, kundi na isalapayan lang sila sila isalapayan sa baston na Bomboan, pero sila pa ang ginyaw-yaw, so bali daw sila Bomboan sang kaakig Bomboan sa ni Attorney Guanzon. Do hindi ko bala ma-imagine. I mean ako'y ang aton nga paglantaw, although titinghuan ta na si Attorney Rowena Guanzon, nakapagwa naman siya sa may mubunot niya sa iyang Facebook, sa social media account niya, sa mga platforms niya, sa Twitter, sa Facebook. Pero inang ka-over man niya sang iyang reaksyon. Manti ang baston niya do ginagamit gali pang hawan, may gambal diri nga ay hindi man siya gali nga. Syempre makalakat pero syempre may edad na siya, siguro amo na may baston siya. Perte gali no, amo nang iyang baston ang ginagamit niya pang hawan. Tapos kun matuod dining hambal ni Ma'am Hyacinth nga nag-react lang ang iyang upod sang ay kay naiguan sang baston niya nga ginahawan niya sa dalan para nga pangitaon tong nagbasto sa iya hinablos. Dito ka sobra naman iya yung reaksyon niya nga mang turisok gid siya. Tapos nagapang tuslok. Ang ini nga baston niya, nagapang tuslok gid siya gali iya sa ilada ya. Yes, Bombo, ante amo na ang ginaway-gwahig man bala Bomboan nga para hindi siya matumpukan sa nga tawo o kung madinagusto bala Bomboan. Ante daw bali ari nga ang baston ni Attorney Guanzon aside sa bulig siya nga makalakat sa nga tarong man na Bomboan. Amo man ang gamit niya paghawa na sa dalan kagambara nga hindi sa maipit o kon madinagusuan sa nga tawo o kon mga pumuluyo nga nagtambong sa dinagsa festival Bomboan. Kaya kung galakat ka lang nga tarong Bomboan, magdaguso gid siya kag maipit ka gid sa mga tawo didto ya Bomboan. Grabe no. Ti earlier sa sina kundi ara man kita dira Bombo Cheng ti si Attorney Guanzon, doon ka namin iman ka na isang enjoy, isang yum-yum, tapos babaw stage, no? Kaya ti, former, ara gid na siya, taga Cadiz, former city mayor, former COMELEC commissioner, kag subong sa mga kauturan naton, P3PWD party list representative ni si Attorney Guanzon, which means congresswoman ni siya presently, Bombo Cheng. Yes, sakto gid Bombo, tinakitaan man naton dito ang presensya ni Attorney Rowena Guanzon na Bomboan. Nagalantaw sa nga street dance competition nga yara gito siya sa atubang akon sa babaw sang stage. Kaya nakitaan man naton sa mga post ni Bomboan nga nag-enjoy man si Attorney Guanzon sa mga regarding akon based sa photos nga ginapang post niya Bomboan kaupod sa mga pumuluyo ako na nagtumalambong dito sa Maya Dinagsa.
Oo. Amo lang na balabambuan nga hindi man tsakto guro nga ginapagwaan niya sa nga kaakig ang wala man kalabot-labot sa pagbastos sa iya nga hinablo sa bambuan. Okay, sige. Bukas gid ang aton nga linya sa kay Attorney Guanzon. Syempre gina-interview tama na siya diriya sa Bombo Radyo. Hibaloon tang iya nga side, pero sa pagtan-aw naton subong susnano niya. To hindi naman niya yung tsakto. Na videohan gid mi mo, may tingog pa. No? Ang gina-expect sa imo, maski ano mo pa kaakig sa sitwasyon, intindihan tana, especially ginbasto, sinablos niya, ginhurikap, ginsumbag, syempre bilang tiya, akig-akig siya. Pero, ma-act ka man, accordingly, balang, sa insakto lang, hindi man maipakita mo sa tao nga puderoso ka, ikaw gidyang pinaka-powerful, tudlo mo. Ang baston, amo pag ito, ang baston, luwas yung ginatudlo niya, ano niya gid bala, ano na tawag sa Bombo Chengman? Ano niya gidya, ang baston niya, gaigo gidya sa mga tao ni, nga grupo ni nga mga 15 kabilog nga grupo halin sa Bacolod. Nga mo ning ginpamuyayaw niya, ay nano, dumadula. Yes. Do hindi man niya amuman. Hindi Do ginturisok ya gid bomboan sang baston. Oo, ay, dumakaluluoy. Amo tong hambal ni Ma'am Hyacinth bala nga hindi man niya pwede nga konpigado kami tapos kun powerful gid siya, amuhon na lang gid kami sini. No, hindi man na pwede. Butang ta, Attorney Guanzon, abi pwede kagid kaya explicar man sa imo sa nga side diri sa amon sa Bombo Radyo. Pero sa nakita namon subong hodo ka hindi gid amo over na gid niya yang katama sang imo sa iyang reaction. Na carried away ka sa imo sa nga emotion. Anyway, Bombo Cheng, salamat gid. Bomboan na live diri subong sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombo Cherry Grace Santillana para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, mga reaksyon sa mga kauturan taho ari diriho. Sobra naman na siya kapoderoso, no? Hala na ano na siya. Di kay makibot kagid no sa iya niya ginhimo. Daw hindi naman na siya ka professional kataas ang iya nga naabot, maayo pa nagabaligya sa higad, may tinunan pa mga mo na mga reaksyon sa mga kauturan. Actually kada mo ni Attorney Guanzon sa reaksyon sa imo. Pero ariyo, basahon ko 16 hours ago. Amo tong hambal ni Ma'am Hyacinth, it could be nga nag-post ni siya si Attorney Guanzon sa Facebook na nungod sa Dinagsa Festival kay nahibaluan niya na nga may nag-feedback na sa iya nga naga-viral ang iyang post, ang iyang video sa social media nga nagaturisok, no? Nagayaw-yaw, nagaturisok ang baston ginagamit gapang tuslok to. Amo ning claim Attorney Guanzon na sang sining mga 15 ka mga tawo nga ni more or less nga mga individual nga nagkadto sa Dinagsa Festival para sa lamitanay, para sa sadya-sadya. Kita ko man nga ning picture ni Attorney Guanzon, ga enjoy man siya perti man ang lamitanay kay syempre taga Cadiz ang Dinagsa Festival 49 years. So dito naton nga nakita nga hambal naton sang tinalikdan na kanami sang Dinagsa, no? Inang mga kauturan ta sa tudtuod lang, no? Isa ni sa ginalook forward nga festival, naga-enjoy ang mga kabataan, sadya-sadya lang. That is why iban ginambal, kung pikon ka, hindi ka gusto malamhitan, pahigad ka, hindi ka magkadto sa Dinagsa Festival, hindi para sa imong Dinagsa Festival. So, i-ready mo ng self mo, i-ready mo ang kaugalingon mo. So, aring post ni Attorney Guanzon, 16 hours ago. Happy naman ako kahapon sa hashtag Dinagsa Festival 2023. Pero, na beast mode ng to the highest level. In short, ginako niya, nga na beast mode siya. Nga sobra ang iya nga kaakig. Di obvious man to sa video, Attorney Guanzon, no? Kaya imo yung nga mataya. Ang ginaano ko lang ginalaragway ko ang mata ni Attorney Guanzon, dumagala kalamudlo na gidya. Tapos ang iya nga gakurog-kurog, ang iya nga pag-uyat sang basto niya, yung duro-duro, yagid bala.
No? Gali kay ang ulihi hambal ni Ma'am Hyacinth, ulihin na lang tuwa ng ilang nga video, kay dapat kung nila videoon, kay sa una, makitaan mo gid nga nagatuslok riyang iya, baston mo. Biruin mo, hambal ni Attorney Gonzon, ginatagalog niya ni, pinapunta ko yung pamangkin ko, papunta sa bahay para kumain. Tapos, bandang street na namin, bigla ba namang may umakap at humipo sa maselang parte ng katawan? Hindi naman sanay yung bata at nangatog at nung pinusyong gumawa at nadapa ay pinagsusuntok na ang pamangkin ko. Mga 7 or 8 daw sila, tapos may mga babae pang kasama na lasing na sumusuntok sa likod na di naman nila pwede gantihan. Dami nilang wounds dahil sa gulo pero magagamot naman agad yun eh. Ang pinakamalala dito, yung trauma na binigay nila. Nung nalaman ko yung nangyari, syempre super protective ang Tita Bing. Kaya nag-super sa iya talaga ang lola mo. Award sa kakatalak. O, ginako niya. Nagyaw-yaw gid siya. No, kay protective siya. Sa tanda kong to, gusto pa akong patulan? Do ina balang ginamba niya, patulan mo pa ako kay tigulang ko? Kumbaga, ikaw na lang adjust kay tigulang si attorney. Nasa jail ng dalawa and we are fighting case against them. Grabe ginawa nila. Isa siguro yan sa dapat tutukan sa mga fiesta. O, amo na nga post. And then, 16 hours, post siya liwat. Kalog naman ako, huwag nyo lang bugbugin at hipuan ang mga pamangkin ko. Post siya. Post pagid siya liwat. Asod-asod ni kay lunsay mga 16 hours. Walang lugar ang kalaswaan sa mga fiesta. Dahil mas malala ang emotional trauma na hatid dito sa biktima. Wala ding gender na pinipili at edad. Okay. So, amo ng Facebook post ni Attorney Guanzon. Nakita nyo na, no? Pero ari lang niya ay, that's very normal, tita ka, ginikanan ka, like may baluan mo, ang bata mo, ginamo ni amo to. Pero, ang hindi lang niya manami dire, ato niya, ang reaksyon niya Attorney Guanzon, nga, ganin naton, we thought all the while, amo na ning na-confirman niya, amo ning naghurikap, naghikikap to sa private parts ang iya sininga hinablos, nagsumbag sa iya nga hinablos, gali kay, why niya pa man to na-identify, kay hambal sa grupo ni Ma'am Hyacinth, hindi sila. Gali, ginahawanan. Naghawan-hawan si Attorney Guanzon, kay katuon niya to pangitaon to nila kung sino nagsumbag sa iya hinablos. Di na iguan to ang ining tawo nga ni nga upod ni Ma'am Hyacinth. Nag-react lang Attorney Guanzon, ay, siyempre na iguan ka sang baston, amo ning ilang hambal. Di dayon, amo na to, nang yaw-yaw na si Attorney Guanzon. Kung kamo sa mga kauturan ta, kamo ang pamangkoton. Ang reaksyon bala ni Attorney Guanzon is nagakadapat, even akig siya. Kaya ba niya, kamuya adjust kay tigulang na ko, patulan nyo ko? Pero Bandri Gambal, ay nanuman niya nga, amuni ang imo sini nga reaksyon sa mga tao nga wala man ka namo, yaw-yawon mo. Itudlo-tudlo mo sang baston, and worst, ang claim nila, yaga, ang baston mo sakit pa, kay naga-igo gidya sa ilaya. Subong si Attorney Guanzon is P3 PWD Party List Representative. Nagarepresentar sa mga persons with disability sa Congress. That's why Congresswoman. Is she acting in accordance? Kumbaga, sa tindog mo sa syudad ang ekspektasyon sa imo congresswoman ka, abogada ka, former COMELEC commissioner ka, former Cadiz City mayor ka. Ti ang ilaga ni reaksyon ni sa claim nga na agrabyo sila ya, ay kay tukod ka powerful ka, amuhon mo lang kami sini.
Inabalang literal ang ato na iyang opinion, ha? Literal nga pagtanaw bala sa tawo nga mataas ang naabdan tapos ginaduro-duro, ginatapak ay nano. Ang mga kuy-ari ka lang sa dalom. No, so that's why nga ka, hindi man kita ya conforme. At Attorney Guanzon, that's normal nga maakig ka. Pero pwede mo malang itagob, like, syempre, maakig ka, pero paminsaron mo, diba? O sige, pangitaon, tato kay, ara malang galigin failan nyo kaso. Di kinanglan mo gito yung amang turisok to? Hambal ta na gani, we are open, diri sa Bombo Radio, ma-explicar ka, pero the video itself, may audio pa. O sambalon mo, ay balikan ko kamo, akig ka. Hindi ba ni nag-inagrabyo sa imo sa nga hinablos? Mas guro, maintindihan ka pa namon. No, maintindihan ka pa kung nakonpermar mo nga ini nga mga tawo amo ning naghurikap sa imo nga hinablos. Pero why mo pa na-confirm? Naghawan ka lang sa dalan kay di ka gusto may nagabalabag da sa dalan mo? Ti karon kay ara sila sa dalan kay ti dinag sa festival. No? Sa mga kabombo naton. Ti amo na bala sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ano bala ano ni gani pagtawag man ka-over sa iya sini iya nga reaksyon sa natabo. Di bla? Good morning, Bomboan. Dapat gindala niya hinablos niya kag ginpa-confirm sila nga amo ng grupo, which is true, correct? So sige, kundi may nagahambal nga, ti why man abi sa ang ini nga grupo ni Ma'am Hyacinth, why nagahambal man niya nga ano ni gani pagtawag man? Why man ano ni gani? Ina balang gabal nga ti why man magasaway sa ima, saway kay mo yang gabugang dragon. Maski ang mga hinablos ya. Maski ang mga hinablos niya, hadlok man sa iya. Dili mo nakita ako na nung personality, no? Sa mga kauturan tabaw. Grabe man eh. So, Attorney Guanzon, ang aton lang man diraya, ay sakto lang, no? Although, again, iba rin kambal dito, ay karatali na kanto kung di mo gusto yung malamitan. No? Kung bagati, consequence. Kung baga kay tinagkanto ka sa, although hindi man na insakto nga manghurikap ka nga hungod gid sa buot mo, pero ay tato ka balo. Kay ti ang claim ni Attorney Guanzon, ginhurikap. Ginsumbag pa na trauma iya hinablos. No? Kaya kumbaga malamig tanay ka mo, malamig tanay tamay kapan mo gidya. Unless ginhungod gidya. So ang bata na gani, kung amo man gidya natabo, hindi ta naman ni matudluan tani si Attorney Guanzon. Kay ti abukada ni siya, former mayor ka. Amo na nagani ang balmo attorney blang nga titigulang, naku patulan niyo pa ko. Pero sa tuod lang, ina blang, no, kung tigulang ka na, kabalo ka na sa imo sa nga himuon, abogada. No? Kundi ayam mo nyo to yakag ipapreso kundihado. No? Iban diri may mga naga-describe diri while naga-play kita iya sang video. May mga naga-describe diri nga abusado. Ilan niya ha? Pag-describe abusado, basto, sa mga amo sina reaksyon sa ato niya nga mga kauturan. Grabe no? May nag-exist pag idya nga amo siniya nga. Ay, do hindi ta maintindihan. No, so amo na, supposedly, di ko pangitaon, ni sakto nang ambal ni Sir Ferdinand, di pangitaon mo to yung naghurikap, kung ginurikap, magininablos mo kag ginsumbag kag paili kaso, para mapriso. Hindi yung nang sa dalan palang iya, kay hindi na mahawal kay na igo na to yung sang baston. Ila claim attorney Tinang tuslok kay imo iya sang baston mo, imo iya kag nang yaw-yaw. Ay nanuman. No? It should, hindi na dapat. Iban gambal din nato ni mga kauturan ho, while gina-play na yung video, unprofessional. No? Sa, kumpagabla, reaksyon ta sa tao nga supposedly, mas nakaintindi, no? Galing niya kay tinano man niyang tendency nga,
kung sino pa ang ara sa taas, ya amo pa na iyang mang lapak man, no? Ahay. Tinam lang ang reaksyon sinibla yang mga grupo nga nagdinag sa festival, amo ni dinag sa festival, ma-enjoy, tapos dugol pilang ginruwe ng inyo nga pag-enjoy, alas 4 pa lang ya sa hapon. No? Alas 4 pa lang ya sa hapon, sus do nagkalaaslo man ang imo. Hindi ka na nga do. Siyempre, ikapila na kuno nila katuig nga pinagsa festival, ikapat na katuig. They're enjoying. No? Sang festival. Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo. Ga-enjoy sila. Attorney Guanzon, sabat ka driya sa amon sa bombo. We're open. Although, amo ni nakita namon sa video, but still, si Mayara ka mamanduga nga explicar kay ambal mo gani, tinakig ka, nag-beast mode ka gid, ginadmit mo man, which is amo gining nakita namon attorney sa video, ya? Nag-beast mode ka. No? Beast mode to the highest level. Ako mo mga mata ni attorney, ito magululuwa na ya. No, literal, kita nyo man na sa video. Ang hindi talang yang, aside nga, doon nagduro-duro, pagid siya tudlo, nablang baston mo, ituslok mo gid, attorney, tudna, kaya mo nang hambali mamayasen to. Di, syempre, sa kaakig mo, why niya may nagsaway mo? Duaya makay makapreno kay attorney Rowena Guanzon. Kay manti, si attorney Rowena Guanzon kaya. Kilala ka namon sa as ng isog palaban, ang imo yang nga pangalan niya. No? Hindi lang na diriya sa amon sa Negros kilala. Sa bugos nga pungsod Pilipinas. No, very vocal ni siya si Attorney Guanzon, maski sino kapaya imo yati, very vocal. Pero ang iniya mahambal naton nga duway na niya sa lugar. Ang pagkaisog ta ibutang taya sa lugar. That is ambal ko na gani, very normal nga ma-react ka somehow, pero ang gina-expect sa imo nga react ka sa insakto bla. React ka to, ano to? Ano to gani? Pangitaan nyo to kay former mayor ka. Siyempre, pila, mala na paghalugog das kadis makitaan tong naghurikap kag nagsumbag sa hinablos mo. Kaya hindi man nagigay tsakto kung ginsumbag, hinablos mo mo. Kaginhungod nga ginhurikap, ang lamitanay, lamitanay lang ni enjoy. No? Pero kung hurikapon ka imo, iya kag sumbagon niya, lain na. No? Hindi naman na iya insakto, inang hungod. Pero inang nalamitan ka lang, tapos feeling mo ginurikap ka, ate pahuway ka sa banga, palumot ka sa banga, hindi ka magkadto to sa Dinagsa Festival, kaya hindi ka na iya imo ya bagay ya. No? Ahay. Ini mga hinablos, kita nyo na sa video, mga hinablos ni Attorney Guanzon, hindi siya masaway. Saway ka pa. Kulbaan, kaya may mabugahan. Kaya, never iban mga joke sa mga kauturan, tang bugahan ka pa na sang dragon. No? Ay, grabe. Duway tama na expectar man. Kasadyag dyan sa Dinagsa Festival sa tuod lang. No? Everybody naga-enjoy sa Dinagsa Festival. Pero tigulpi lang iya. Secondly, may katabo to galiyas kilid to yung nangyaw-yaw na beast mode. Iya man ni word ni Attorney Guanzon na beast mode to the highest level. Si Attorney Guanzon. Ahay. Gapang hilaw-hilaw man yung ay, kita ta sa video. Ginatatslukan, gidya Bombo Harold, no? Nakita gidya yung tuslok ya sa, hindi naman amo. Nagtuslok gidya yung imo baston sa sa lalaki ni nga imo nga ginaupo de mamaya sent nga imo ya ginayaw-yaw attorney. No. Hindi gidya insakto. No, debla? Iban, damo. Nagambal diri ho, may mga reclaim na grabe man ka. Ilan niya mga reaksyon sa mga kauturan ta, bastos, ilan ni claim, hamburgera, ano pa gid ni? While we're discussing this, ano pa? No? Unprofessional. Ahay. Very sad. Hindi gid manami. Okay
Do na Willie, man taya Bombo Harold do. Ay nano man nga do hindi ta man niya paguntatan kay do nakibot lang gid kita ya bala. Ay, sige. Damo pa ta mga panumdom sa mga kauturan ta. Ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan dugang pagidi nga tupiko. Ato niya nga diskusyonan. Lang gida, stand by. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o CDC, ang HIV o Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Dugay-dugay yari ng aton mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas, para sa ato niya nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. No? Ang ato niya nga flagship station, ang Bombo Radyo Iloilo, subong man ato mga sister stations, ang Bombo Radyo Rojas kag Bombo Radyo Caribo. So muna, inapanawagan man naton si Attorney Rowena Guanzon sa aton niya mga kauturan kag sa aton niya mga kabombo. Tiyabi attorney, pwede ka pagiduga ka speaker diriya sa among Bombo Radyo nga amo gid tuyang na react mo gid amal mo kani sa imo sa nga Facebook post na beast mode ka gid. Controversial man ni gani. Kundi P3WD party list representative ni si Attorney Rowena Guanzon, no? Actually kundi nag-take oath ni siya sang sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo before ang ginambal nga magpungko siya bala, no, bilang P3PWD representative. May nag-file ni sang sa iya petition sa iya pero ginambal niya dire moot and academic man ang gin-file sa iya. So parang magrepresent siya sa P3PWD. Tawag man siya nga congresswoman. Ano yung real score gid sini? Hinambal niya dere, the Comelec and Bank rejected the bid of Duterte Youth Party List led by National Youth Commission Chairman Ronald Cardema and his wife, Representative Lucille Cardema, to stop Guanzon's substitution. Ambal niya gani dere ang iyang ang petition for temporary restraining order, no, before sa Supreme Court for alleged abuse of discretion by the Comelec. Nati hindi matuma-stop, no? So Attorney Guanzon, pwede ka diri maka shed light pagid kay ano pagid ang rason, no,
sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Sang imo gito yung kaakig nga nag ginduro, ano yung Tagalog pa bala, ginduro mo gid, gindut-dut mo gid to ang imo nga baston, nagaigo na to ya sa tawo. Nga ginayaw-yaw mo. Gali kay, igo mo ra, di man to gali iyang nag-recap sa imo sini iyang nga hinablos. Although ang banya dito mayo man gani nga napapreso niya na ang nagpanghurikap kag nagsumbag sa iya sini iyang hinablos. No? Sa aton nga mga kabombo, so amo na. Siguro sa mga kauturan naton, kita diri bala sa kalibutan, no? Ano lang bala? Pangabuhi ta balaya patas. Hindi butang balon nga powerful ka, mawaslik poder ka na lang gidya. Di bla? Hindi butang balon nga ara ka na ya sa babaw, ang ari diri sa dalom tapak-tapakon mo na lang. Sobra naman na iya nga, kay hindi iya maghawa ng imo yang nga dalan niya, magpinangakig. Kay ikaw na ganing nakasalapay kung tuod ni attorney ha, nasalapay mo ning tao nga ginyaw-yaw mo, tapos sila ni tapos nag-ay, tapos gulpi lang ginyaw-yaw mo dayon. Kumbaga, ikaw na nakasalapay sa imo sini nga baston. Ikaw pa mangakig. Ay nano. So, amo na. Hinapanawagan nato na. Okay man na. Bukas kita des bombo. Kay may man rin kanina ngisog man magpa-interview ni ang grupo ni Ma'am Hyacinth. Naman niya, kulbaan kami yung daan niya. Ma'am Hyacinth Vallador. Kulbaan kami yung daan niya. Kay tikbalo kami. No, nawais lang yung kakilala kay Attorney Guanzon mo. Amo na nakapopular si Attorney, pero may mga tao man gyapon way kakilala sa ila. Way ganis lakbalo nga former COMELEC commissioner ni or congresswoman ni or former Cadiz City Mayor kay taga Bacolod sila. Kabalo ko kisa may mga kabataan nga hindi man mo naka-updated. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Kalibo. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Baw, tigi na sugilanunan gid namon diri ho. Ang ining naga-viral subong sa social media ang video ni former COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon, tiginambal P3 PWD Party List Representative. Ang natabo ni Bala Bombo Lindsay sa Dinagsa Festival na ano man niya yung nagpinangakig, nagpinamuyayaw, kag kung si Attorney Guanzon, gin-post naman na beast mode siya kuno, dala siya ni baston mo, tigin, ano ni, kung sa Tagalog, ginduro-duro, igid bala, gindut-dut, igid to sa ining grupo, sang mga individual, ngayara sa syudad sang Cadiz para magdinagsa festival. Kita nyo na sa video, may mga lamhit pa na sila sa pinta kahit idinagsa festival. Ang natabo, si Attorney Guanzon nangakig kag ginapangita atong grupo sa mga individual nga naghurikap suno sa iya nga aligasyon, naghurikap kag nagsumbag sa iya nga hinablos. Ti karon paglabay niya ni sa grupo ni sa mga 15 ka mga individual, grupo ni sila magpamilya kay every dinagsa sa Cadiz sila, nagkakadto sila sa Cadiz. Kundi gusto ni attorney niya, mahawan ko nung iya dalan. Ginway-gwahig niya balang iya nga baston. Pagway-gwahig niya muna sa baston niya, nasa lapay niya ning grupo ni Ma'am Hyacinth Vallador, nga na-interview man namon sa Bombo, kay amo ni siya nag-upload sa video sa social media. Pag sa lapay, ang reaksyon nagambal nga, ay, kay nasa lapay sa baston mo, susway siya bala binalikid ni Attorney Guanzon kag ginbuyayaw, no? Ano ginbuyayaw niya, naakig siya kayo, ginatuslok-tuslok na sang iya nga baston, kita man na sa video. Di syempre nakibot ni sang grupo ni Ma'am Hyacinth Vallador niya, ginpost, una, way pa sila ga video, pero nakita nila nga, do hindi nagid mapunggad si Attorney Guanzon sang pinamuyayaw. Gin-video na lang nila, kaya ba niya, nagpa-interview siya sa aton sa Bombo na parang kinagambal siya nga daan sa amo niya nga balikan niya kami mo. Ang kami way man kami sala. Kay nag-enjoy mo lang kami to, siya man nakasalapay sa amon tapos amuning pagpamuyayaw niya sa amon. Hindi man na yung tsakto. Una, way pa na siya ka-recognize kay Attorney Rowena Guanzon nga former Cadiz City Mayor, no? Tumandok kila syudad sang Cadiz.
Tapos, former COMELEC Commissioner, abogada, representative ginahambal sa PTWD, congresswoman, tiway pa na siya yakap recognize ulihin na lang ikeng ila to nga pamilya taga syudad iya sang Cadiz. So amo nang natabo na mga behind the scenes sa Dinagsa Festival Bombolinsi Bombo Radyo Western Visayas. Samtang sa piyak nga bahin sa lugang panamon diri nga balita ti atong kamot bala nga na sapwan diri sa amon sa may syudad sang Bacolod ti kundi may 22 to ka mga pangalan. No, may 22 ka mga pangalan nga na-include sa listahan ginahambal gagamit illegal nga droga, ginapauntat kay posible amo man na tabo, mautdan kamot. So may na-include pag ito luwas nga may ginaaligar to pulis nga si alias RR, no? May ara pag ito nga mga job order alleged mga yara sa listahan job order casual employees, no? Pero ti syempre way pa to nakitaan tubtob subong ang lawas kundi ang lawas sa sining way may nagtuhaw sa sining duha kautod iya nga mga kamot. So amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod Kisibugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Ang aga Bombolense, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita naton diri sa Sang Rojas, probinsya sa Capiz na pagiganggutan naton isa ka criminal lawyer with regards sa pagbukas liwat no sa International Criminal Court sa ilang investigation sa war on drugs ni President Rodrigo Roa Duterte. Kay man sa mga statement isang government agencies naton gigiven sa Philippine National Police na dapat respeton sa ICC no or International Criminal Court ang kapasidad sang Pilipinas nga mag-investigar sa mga nagakinabo nga krimen diri sa aton nga pungsod. So ni kay Attorney Nelson Borja, isa ka criminal lawyer kag actually abogado man isang Tulfo Brothers nga suno diri wala sang may mahimo ang Pilipinas kung mag-insister gid ang ICC nga mag-investigate sa war on drugs ni President Rodrigo Roa Duterte. Although suno diri nga naggagawa ni sa treaty or ang Pilipinas sa ICC, so wala gid sang may responsibilidad no ang aton nga gobyerno nga mag-participate sa investigation. Kagintuad sini under sa international laws nagasulod gid man ni ang investigation sang ICC abi sa isa ka pungsod kung hindi capacitated, kung wala sang may ginahimo ang aton nga judiciary system diri para imbestigaran ang pila ka mga nagakainabo nga krimen. Apang bangod gani sa isa ka independent institution nga Commission on Human Rights nga gintukod under sa 1987 Constitution suno kay attorney nga may puwersa no ginhatagan ang International Criminal Court nga magsulod diri sa Pilipinas, mag-investigate kag makatipon no sang mga nagakaigo nga ebidensya. Indugang pa diri sang abogado nga posible wala na sa may ginakaptan nga ebidensya ni International Criminal Court. Rason nga kuan gid sila no aggressive gid nga magpatigayon sang investigation. Sa dugang pagid naton nga balita, isa to ka English teacher manog-retire sa Digala or Florentina Digala National High School sa Barangay Kabungahan, Banuasang Maayon ang ginpabombo diri sang isa ka tiya sang 14 anyos nga bata nga lalaki grade 9 or babayi grade 9 student matapos nga inisa ang bata ang ginsabunot no ginganit sang nasambitan nga manunudlo ginguripat ginganit kag gintuyo nga inosno sa floor no sang isa ka bulutuan or didto sa Digala National High School which is naghilibion gidto na sambitan nga babayi nga nagsugid to sa iya nga tiya. Bangod sunod diri may pagkaligoy kin man ni abi sunod diri ang babayi to wala magsulod to sa subject sang nasambitan nga English teacher. That's why gid pabombo diri gin kadtuan taman to sa iya nga opisina dito sa iya nga bulutuan aba wala gid ya mag-appear. And then later, suno ni sa update sang tiya, nagpasori man no ang nasambitan nga English teacher sa amo sa 14 anyos nga estudyante nga babayi kag sa pamilya sini. Ang anay to ginakabig nga forex investment scam queen subong ginbansagana sa amon nga mga kapulisan
nga estafa queen. O ining si Lourdes Baarde, 55 anyos, residente sa siyudad San Rojas. Matandaan to sa 2019 ini sa aresto bangod gani sa saning nagapamuno ni sa forex investment scam, no, nga nagpamiktima to sa mga negosyante, mga politicians kag pila ka mga professionals diri. 600 million pesos tong iyang nataban, o nga wala mabalik to sa iya nga mga downlines. So ana ito sa bansag sa iya forex investment scam queen, o subong estafa queen naman kay dugang nga mga estafa charges, pila ka mga accounts naman ni ang serbe sa iya samtang ini sa nakahunong sa Bureau of Jail and Management Penology ining si Lourdes Baarde. Sa dugang pagid naton nga balita, makalunos boto na taboto sa isa ka tuig nga lapsag nga lalaki sa sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Rojas City matapos ini ang masunog kaupod to sa ilang puloy-an sa nasambitan nga area. Kay sa interview naton sa amay nga si Patrick Dinobo, 20 anyos, kagabi tulog ini nga nasambitan nga bata, o ginpatulog niya. Tapos nagwa ini sa para sugaton ang iyang live-in partner nga babayi ato dito sa isa ka computer shop na galinantaw sang videos. O ay sunod ni kay Dinobo nga 15 minutos malansa, wala man gid sa magdugay. Pagbalik niya to sa ilang balay, nagkadabadaba na. Kay suno man sa iya, may ginbilin, sabi nga kandila, kay wala sila sang kuryente. So ining kandila to nakatungtong to sa plastic nga Dora box. Posible na tumba o kung natunaw, ining kandila gintunaan to sang kalayo. Ay very emotional gid sa grabe gitong ilang paghinibi-hibi kag paghinulsol to sa ilang pagbaya to sa isa ka tuig kag 3 ka bulan nga bata nga lalaki nga si Baby Peter. Muna mga balita naton diri sa siyudad San Rojas, probinsya sang Capiz, kay nagapadayon pa man to investigation sa Bureau of Fire Protection angkon sa nasambitan nga sunog. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat, Bombo Renate, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan, umpisa kagabi kag subong nga aga Bombolensi naka-eksperyensya sang maulanon nga paniempo ang pila ka mga kabanwahanan diri sa amon nga probinsya sa Aklan kung sa diin talamak gid ang mga serye sa mga insidente kag mga aksidente sa dalanon. Kag kagabi nagpagawa gani sang notice ang MDRRMO sa pila ka mga kabanwahanan, especially sa banwasang Madalag, kay ang water level dito naglabot sa 6.8 meters sa ilang sukatan dito sa may bahin sang Guadalupe Bridge. Diri man sa banwasang Kalibo, nag-anunsyo man kagabi ang amon nga MDRRMO kay man naglapit lang man sa critical level ang ining level sang tubig nga naglabot sa 3.95 meter nga ang critical level ara sa 5.4 meter. Ti ang mga residente sa mga manubong nga lugar ginabisuhan na lang gid nga magpreparar. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, manami nga balita ini sa mga taga Banwasang Madalag kay man ang Banwasang Madalag diri sa amon nga probinsya sa Aklan nalakip Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sa mga lugar nga pagpatigayunan sang remote registration sang ini nga SIM card sang aton nga National Telecommunications Company. Ay na matabo sa February 2, 2023 sa may bahin sang Madalag Covered Court alas 8 sang aga. Ti kinahanglan ng nila nga magdala sang valid ID nga para sang picture kag SIM card sang ilang nga mga mobile phone. Kay ti siling ko gani sa kadamo-damo nga mga lugar sa aton nga pungsod Pilipinas, maswerte kag ang Banwasang Madalag kay ini remote damo dito, remote areas nalakip sa ini nga pagapatigayunan, pag-aasistiran sa aton nga NTC sa ini nga SIM card registration. Samtang ang amon mandiriyo nga Miss Kalibo or ang amon nga nagdaog ginkoronahan nga binibini ng Kalibo Ati-Atihan 2023 nga si Avery Mariani Sukdang nagsumiter sang iya na nga aplikasyon agud nga maging opisyal nga kandidata namon pambato sa amon nga probinsya sa Aklan sa pagapatigayunon nga binibining Pilipinas
23 kay ti subong nga daan nga adlaw January 31 ang last day sang application. Ti nagalao man diri ang mga klanon kag naga-cheer gid sa amon nga pambato nga oliwat niya nga iga pangibabaw ang amon nga probinsya sa Aklan kay ti syempre kami ya nagaako man kami nga sambilog man ang amon nga probinsya sa may mga ikapabugal man when it comes sa ini nga mga beauty queens. Samtang katapusan nga balita diri sa amon ti malangat-langat man to ang natabo dito sa may bahin sa Hugas Elementary School sa Barangay Hugas sa Banwa sa New Washington matapos nga ginsalakay ginsulod sang mga waay pa nakilala nga mga kawatan ang ilang nga eskwelahan. Kay ti Lunes nga adlaw kagapon, syempre back to school ang mga pamatanon kag ang mga manunudlo to nakibot lamang sila sang tumampad sa ila ang mga samad na nga mabintana kag ang ilang nga classrooms tuman na ka magulo kag ang ilang nga mga kagamitan ginpang halughog kay ti subong padayon pa nga ginaimbestigahan kag gindangop naman nila ini sa barangay council agud nga matumod kung sino ang ara sa likod sang ini nga insidente. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita tihugot na ring panindugan sang Simbahang Katolika sa pagpamatok sini sa pabulang dari sa may distrito sang Haro kadungan man sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sunod dari kay Monsignor Meliton Oso ang direktor sa Haro Archdiocesan Social Action Center nga matuod nga magyara sang dala nga kalingawan ang ining aktibidad Bombo Radio Western Visayas apang ti makabig ini nga sugal bangod sa tuman kadako nga kwarta nga involved kag ini ang wala ginatolerar sang simbahan. Sunod dari kay Monsignor Oso apisar nga personal nga kwarta man ini sa mga manugbulang wala dapat ini kuno ginagasto sa kasubo nga pamaagi bangod base sa ginatudlo sang simbahan ang kwarta mayara sang social responsibility. Pero sa bahin niya ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, magapatawag iniliwat sang special session agod nga matigayon ang ining 7 o'clock derby sa Haro Coliseum kadungan sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Tingin pahay diri sang alkalde nga ang pabulang kabahin na niyang daan sang tradisyon sa syudad sa tion nga kapistahan sang Haro. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita ginahulat na lang no ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Jores T. Coronica ang approval ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Leo Francisco sa listahan sang i-relieve nga mga personnel sang Mandurriao Police Station kag City Drug Enforcement Unit. Sunod dari kay Colonel Coronica nga ti sa bahin sa Mandurriao Police Station yara sa 60 to 80 ka mga personnel ang iparelieve kalakip na ang Deputy Chief nga si Police Captain Benje Dicen. Apang sa Drug Enforcement Unit naman sang Iloilo City Police Office tanan gid sila ya i-relieve. Magatutok dari subong sa kampanya batok sa illegal nga droga ang newly installed officer in charge sang Iloilo City Police Office nga si Colonel Jores T. Coronica. Samtang ti halos 85 to 90% naman sa mga nagkaladakpan sa drug buy bust operation sa Barangay Bakhaw, Mandurriao, Iloilo City nagpositibo sa ginpatigayon nga drug test. Di kung matandaan ninyo sa damlaglang nagpatigayon sa buy bust operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kung sa diin 32 ka mga individual ang nagkaladakpan. Samtang ti Bombo Radio Western Visayas sa Bombo Andra sa may kadi sa Dinagsa Festival. Ano taga di ini Bomboan ang ining grupo nga ginapahayag ginduro-duro ni Attorney Rowena Guanzon sang iyang baston? Taga syudad sang Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ano ni sila, mga 15 ni sila kabilog, kaya ba nila, ika-4 na nila katuig nga ga-join sila sa Dinagsa Festival. Kay may pamilya man sila dito, may tiyo, amo na, tiduway man sila mag-expectar to Bombo Lindsay nga duro-duroon sila or amo ning yaw-yawon sila ni Attorney Guanzon. Makita mo sila, why may nagabato, Bombo Lindsay mo? Why kami gabato? Kadipensa lang kami. Kaya ang baston, nag-igo na ya sa ila mo.
may iban di hambal na gani gatig ulo na gani ang baston sa Dinagsa Festival. Sa Facebook post ni Attorney Guanzon, ginako niya man na nag-beast mode siya kuno to the highest level. Bombo Lindsay. Ti ano yung rason ni Attorney Guanzon Bomboan nga ginbuyayaw yagid niya ang mga grupo ni pamilya pa ni Bomboan? Oo, ang rason niya kay ginapangita ang base na sa interview namon sa kay Ma'am Hyacinth Vallador. Ginapangita niya ni kay na post man ni Attorney Guanzon ang naghurikap sa private part kag nagsumbag sa iya hinablos kay banya hinablos ko na pero hindi ni siya amo ang ininggambalang 15 ka individual. Hindi man kami amo to galing aman niya, gusto ni Attorney Guanzon, mahawa niya dalan, amo nang ginawakli-wakli niyang baston. Ti karon kay na iguan ang isa sa ara sa dalan, nga grupo ni sang mga taga-Bacolod. Naghambal siya Bombolinsi nga, ay, amo lang nang iya reaksyon, ti amo to, ginyaw-yaw na siya daso ni Attorney Guanzon. Bombolinsi. Imbes kung tani nga kasadya kag kalipay itong nabatyagan sa grupo to sa pamilya, pagkadto nila sa Dinagsa Festival na na pornada pa, Bomborinante. Kinasadya to kantane iti amo malang to gali ang rason to ginbuyayaw gid ni Attorney Guanzon iti balaan tamaning ugali ni Attorney Guanzon may pagka-prangka gid man yabi may pagka-fierce iti posible wala niya gid mapungga ng iya temper Bombolense. Amo gani may lugar man natani sa amo sinati nasalapay gid lang na ngaki gid dayon Bombo April nag-ay mo lang to gani ang nasalapay tapos binuyayaw na yada yun balik mo ba April? Tama ka gidira Bombolense. Kay ti nga daan basta ara ka sa mga matawo nga mga lugar, hindi gid na iya malikawan Bombolense nga magipagdutdutan ka or mahambal naton nga dapat hindi kaya magamuna nga daw imo ang dalan Bombolense kay damo man ya kamo dira nga nagalantaw kay syempre ang imo tani nga pagka-professional lawyer ka pa nga daan ilugar man tani Bombolense di man nga but silingon nga maalam ka kag may pangalan ka daw imo na ya ang lugar nga nagadayo ka malangman Bombolense. Ti nakadepende na akati iniya aligasyon man ni sa pihak nga kampo aton man kuwaon ang side man ni sabahin man ni Attorney Rowena Guanzon. Sige lang, alang naging ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik. Pwede kita may mga kabinabilin nga tiyempo sa subong iya nga mga kauturan, takatanda gini sa mga, wala naman nila, ang baston sa Dinagsa Festival. Ang baston gina nagdala sa tanan. Anyway, bukas kita sa kay Attorney Guanzon, sa iya man nga pagpatag, ano man ang nga amog ito yung natabo, no? Kag, ma-public apology bala si Attorney Guanzon, kaangay sang ginademand ni sang sininga pamilya nga, na okay lang basta ngayon na siya pasaylo sa publiko kaya para matapos na ni ang tanan no pwede kita yung makabi na manabilin nga tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition may kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa #1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio Bombo! Ang hair fall o kung pagkaunod sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips suno sa Centers for Disease Control and Prevention. Tsekyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yara sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sang pamilya kung nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala, agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang nag-drive kangay sang paggamit sang cellphone, agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat. Ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen. Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sang type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
pagpamangkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto, nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 16 minutos na nakaligit sa taknang alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod Probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 31, katapusan nga adlaw sa bulan sang Enero ning 2023 kay karon kadto kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, kaang tanan sa illegal nga droga, isa sa mga ginalantaw nga motibo sang Bacolod Police Station 7 sa pag-abdak kag pag-salvage kay Henry Paul Bombate. Inspector kag konduktor sang Vallecar Transit Incorporated nga nagsumbaganay sa sulod sang series bus sa Iloilo, ginpapanaugan sang 15 days preventive suspension. Magpakaisa nga lalaki patay matapos makabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa nakapark nga truck sa Talisay City sa balita national. Gobyerno sang Pilipinas makikistorya sa gobyerno sang Kuwait kasunod sang brutal nga pagpatay sa Pinay domestic helper. Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte nagpasalig nga dalon ang Magna Carta provision sa workload sa mga manunudlo. President Bongbong Marcos liwat nga nagpasalig sa iyang commitment nga mag-invest sa edukasyon sa balita international. Auckland, New Zealand, yara sa gihapon sa state of emergency bangod sa pagbaha. Isa ka probinsya sa China magadula na sang ginapatuman nga 3-child policy. Sa balita espesyal, couple sa Iloilo may pinasay nga diskarte sa ilang nga kasal, Bombay, ginhimo nga bouquet kag souvenirs. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 1 peso and 30 centavos subong aga. Presyo sang diesel nagsaka sang piso. Sa balita sa inampang, Filipino tennis player nga si Alex Yala nakakuha sang spot sa main draw sang Thailand Open. Sa balita sa entertainment, Filipino singing icon nga si Christian Bautista, aminado nga dako ang papel sang singer kag songwriter nga si Jose Marichan sa iya nga pagsikat sa Indonesia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligit sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad tumakambombo ang ating mga headlines sa karon silent ako sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kakaroon silent ako sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal, kang tanan sa illegal nga droga ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa Bacolod Police Station 7 sa pag-abdak kag pag-salvage kay Henry Paul Bombate kung sa diin ini ang ginwigit lamang sa kakahuyan sa Purok Guanzon, Barangay Mansilingan, Bacolod City sang Biyernes ang aga. Madumduman nga diskobrehan sa mga otoridad sa ilang ginpatigay nga counter investigation nga antes pa man ini ginwigit sa Barangay Mansilingan sang Biyernes. Gin-abduct ini sa Barangay Banago suno sa amateur video nga na-retrieve nila. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, si Bombate, ang residente sa Barangay Banago kag nakaagi na priso sa Bureau of Jail Management and Penology bangod sa kangtanan sa illegal nga droga pagkatapos sinigwa sa presuhan. Siya ang nagbaligya sang isda sa Central Market sa karon ila pa nga ginaimbestigahan ang background sang biktima kag hindi pa sini makumpirmar ang impormasyon nga may utang ini sa Muslim nga nagabaligya sang shabu. Isa sa mga motibo nga ilang ginalantaw mo ang kangtanan sa illegal nga droga bangod nga drug personality si Bombate kag posible nga mayara sang personal nga kontra. Isa sa mga motibo bro ni nga matayon sang biktima mo ni drug related kag ikaduwa wala personal posible kaya aside from being drug personality siya kasi kung may mga personal sa mga contract kag may mga grievances between both parties. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, samtang may mga residente naman nga nakakita mismo sang pag-abdak kay Henry Paul Bombate apang bangod gin-abi-abi nila nga pulis o kon katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Ang mga ini kay nagiserbe lamang sang warrant of arrest, wala sila nagbulig sang nagpangayo sang tabang ang biktima suno kay alias Boy. Nakitaan sila kung paano ginguyod kaya ginpasulod si Bombate sang 3 ka mga lalaki sa gray nga salakyan, samtang isa naman ang naga-drive diri suno sa iya. Nakahood kay naka-jacket ang mga suspetsado kag pisar nga nakasinggit sang tabang sa Bombate, wala ini ginrespondihan sa mga residente bangod ilang agin na
pinsar nga may mga pulis o konpedeya ang nagkuha sa iya nga apisar nga wala sila naka-uniform. Sunod naman sa iban nga pa nga mga residente. Nagasakay sa motorsiklo ang biktima kag nagpundo ini malapit sa isa ka barbershop sang may nagpalapit sa iya nga isa ka persona nga nakahood nga itom kaginsipit. Ini gilaya naman nga nag-abot ang salakyan, magluwas sa salakyan, may motorsiklo pa nga nagasunod sa ila, suno sa mga nakakita sa insidente. Hangga wawaw sa iti pilit sa nga gisakay sa auto. Wawaw sa. Bigyan namon basi kung may warrant bla or kay ang kurmas ang nagkuha do mga pulis mo or PDEA. Bigyan namon na muna ko sibilyan lang. Mga kalabanan mga mga red nga ang iba na kasi sibilyan mo. Diyan mo tungaway kami nag-report na sa Ang kabayan sa pagpahayag ni alias Boy, isa sa mga nakakita sang gin-abduct si Henry Paul Bombate. Samtang ginpapanaugan sang 15 days preventive suspension ang inspektor kag konduktor sang Vallecar Transit Incorporated nga nag-viral matapos nagsumbaganay sa sulod sang series bus sa Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Jade Marquez, Public Information Officer sang Vallecar Transit Incorporated, sang tinalikdan pa nga simana natabo ang insidente kag mangin sila ang wala na namian dire. Suno kay Marquez, nagsugod ang gamo bangod may isa ka pasahero nagikan sa Barotac Nuevo kang nagpatiket sa Zaraga pang nakalapaw na ini sa lugar kag siya ang wala pa nanaog. Bangod diri na short ang konduktor kag nag-eksplikar sa inspektor apang hindi ini magpati. Bangod sa wala nila may surihan sa maayo, nagtapungulay ang duha sa sulod sang series bus kag naghatag naman sang kakulba sa mga pasahero. Sunod diri wala nila ginatolerar ang nasambit nga pamatasan sang empleyado kag gilayon nga ginpatawag sang admin manager kag investigator pag-abot sa terminal. Pagkatapos ang investigasyon ila, ang mga ini nga ginpapanaugan sang 15 ka adlaw nga preventive suspension bilang kabahin sang disciplinary action. Suno sa iya, yara sila sa public service nga field gani hindi dapat maghimo ang mga ini sang butang nga makahatag sang kakulba sa mga pasahero. Suno kay Marquez, dapat wala ang mga ini nagpadala sa ila mga balatyagon kag nagserbe nga maayo nga ehemplo. Ang natabo gali nga isa ka pasahero nga nagsaka alin sa Barotac Nuevo, pag nagpatiket siya nga astala siya sa Zaraga. So, pagsaka, pag-abot sa Zaraga, why ni siya nagpanaog. So, na-short bali ang konduktor, kaya dito naglabot sa terminal. Lang tani, ang ginhambal sa ila, nga tani kung ginistoryahan ng nila sa maayo, ang lain ng pinagresulta sa pagtapungulay sa sulod pa mismo sang bus, no? So, naghatag inisang kakulba sa ibang mga pasahero ng ara dito. Namatian si Jade Marquez, Public Information Officer sang Vallecar Transit Incorporated. Samtang ginatag sang Public Information Officer sang Vallecar Transit Incorporated nya ginadumilian sang management ang pagpatindog sa mga pasahero sa sulod sang series bus. Suno kay Jade Marquez, dapat nya hindi magpasugot ang mga pasahero nga patindugon sa sulod sang series bus bangod nagabayad ang mga ini sang insakto. Suno sa iya, ginadumilian sang management ang mga amo sini bangod ang slogan sang Vallecar Transit among paghatag sang masulhay, komportable kag safe kag affordable nga biyahe sa mga pasahero. Sunod diri, ang pagpatindog sa mga pasahero sa sulod sang bus ang posible pa nga matunaan sa mga aksidente. Nagpanugyan si Marquez sa mga pasahero nga kung sila ang piliton nga magtindog sarang ang mga ini nga makareport sa ilang text connect. Apang kung hindi sila makatext, sarang nila nga matandaan ang bus number nga ila ginsakyan kag ini ang i-report sa management. Amon nga sugan wala nga itagaan ka komportable sang mangin safe ka mo, at ang mangin affordable ang pagbiyahe niyo. So hindi siya kinahanglan nga magtindog ka mo para lang nga makapauli ka mo sa inyo mga panimalay. Ang amon, kung if ever may mga amon na ang sitwasyon, pwede nyo na i-report. Kaya may mga text connect kami, may mga number na Ang kabayan sa pagpahayag ni Jade Marquez, ang Public Information Officer ng Vallecar Transit Incorporated. Patay ang magpakaisa nga lalaki matapos makabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa nakapark nga truck sa Access Road, Hacienda, Bagaas, Barangay Efehenio, Talisay City, Negros Occidental. Ang mga biktima ang ginakilala nga sa Nathaniel Conde, 18 anyos, driver sa motorsiklo. Samtang ang pakaisa naman sini nga backrider amo si Alvin Bendoy, 19 anyos, lunsay mga residente sa Hacienda Mariano, Barangay Bagtik, Syudad sang Silay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Dan Salazar, Deputy Chief sa Talisay City Police Station,
Station. Alas 6 ang gabi nagalin ang duha ka biktima sa balay sang ila paryente sa Talisay City kag nagbiyahe papauli sa Silay. Nga suno kay Salazar antes nagpadulong sa Talisay nagikan ang duha sa Dinagsa Festival sa syudad sang Cadiz. Sunod diri alas 8 sa nga natabo ang insidente kung sa din samtang nagabiyahe papauli ang duha, nakabunggo ang mga ini sa nakaparking nga truck may karga nga bagaso nga ginamaneho ni Elmar Tapalya, 28 anyos, residente sa Barangay Inapoy, Banwa sang Mabinay, probinsya sang Negros Oriental. Sa investigasyon sa mga kapulisan, mayara sang warning device kag may suga man ang area, apang madasig ang dalagan sa motorsiklo sang biktima kag bangod sa maulanon nga tiyempo madanlog ang dalanon nga ginapatihan rason sang pagkabunggo sang mga ini. Sa karon ginaimbestigahan pa kung may liability ang truck nga ginhold sang kapulisan, samtang ang driver naman sini ang yara sa kustudiya sang Talisay City Police Station. Na 6 p.m. umalis yung dalawa, magkaangkas sa motor, at uuwi na sila, papunta ng Silay. So, traversing yung access road, na-meet nila yung accident, 8 p.m. po. Lighted naman po yung area, ma'am, and meron namang warning device. Ang ano lang talaga, ma'am, is mabilis lang yung pagpapatakbo nila. And doon sa weather naman is maulan po talaga at baka nahirapan na kumapit yung brake nila. Nabatian si Police Captain Dan Salazar and Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Kag sa ito ng katapusan nga balita lokal, patay ang 65 anyos nga lalaki nga ginaaligar entel sang militar. Sang ini ang ginlutang sang wala nakilalaan nga mga suspitsado sa Banwa sang Ilog. Ang biktima ang ginkilala nga si Silas Granada, residente sang sitio Gumayon, Barangay Pingot, Banwa sang Ilog. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Tersley Castillo, hepe sang Ilog Municipal Police Station, nakabaton sila sang tawag nga mayara sang shooting incident nga nahitabo sa nasambit nga area. Kag sa pagresponder sa mga kapulisan, ini ginkumpirmar sang pamilya sang biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, may kapin 30 ka mga individual ang nagpadulong sa balay sang biktima kag apat sa mga ini ang nagsulod sa gate kung sa diin ila gintawag kag ginpagwa si Granada sa iya nga balay. Gilayon ini nga ginkapyutan sang duha ka suspetsado kag gintiro sa likod. Nag-agom ang biktima sang igo sa ulo kag sa liog. Rason sang iya nga kamatayon. Suno sa kapulisan, duha ka anggulo ang ginalantaw sa mga ini nga rason sa pagpatay kay Granada. Sunod diri, mayara sang nagaklaim sang kadutaan sinia pang si Granada naman ang legal nga nagapanag-iya sang duta, samtang ila man nga ginakonsiderar nga ang mga New People's Army o NPA ang nagpatay sa biktima matapos ini nagpagwa sang statement nga sila ang naghimo sang krimen sa ginaligar sang mga ini nga isa ka entel sang army sa Granada. Nagkoordinar naman ang mga kapulisan sa barangay officials kag militar angot sa insidente kag pag-clear sa nasambit nga area. Apat ka tao ang nagsulod sa ila gate, ma'am. Tapos ining biktima pagwa siya balay. Ginuyatan sang duha ka tao kag gintiro patalikod. Pero ang nasa palibot, ma'am, ang hambal sang witness ta more or less 30 nga armado man. May gakuan ma'am, may ga-claim bla sa ila duta. Pero sila ning legal na owner ng lupa. So yun yung issue na na-raise dito. Tapos nagaligar ang NPA, ma'am, na intel sa kuno ka army. Base dire, ma'am, kay bago lang, ma'am, nagpagwa ng statement ang NPA, ma'am. Sila gid ang nagpatay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Tersley Castillo, ang hepe sang Ilog Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na naklikid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyan itong mga kabubuhat ng mga balita lokal, karon ba naman natin mga balita national, international kagiban pa. Sa ato niya pagpanubalik, makalikid di lamang sang pila ka importante nga pahanumdom. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang duga nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radio Bacolod.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos na naklikit sa tak ng alas 6. Aga, balik na kada sa aton yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes natin nga kantuan ang aton mga balita national. Aton tanay nga hibaluon ang aton nga dalagan sa panahon sa aton nga weather update kan sa aton nga Bombo Weather Center. Upod naman naton si Bombo Macy of Amen. Iresep kay linya, Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Martes, ang shear line ang mag-apekto sa Visayas kag eastern section sang Mindanao, samtang ang northeast monsoon ang mag-apekto naman sa Luzon. Ma-eksperyensya ng magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa southern portion sang Palawan, tugas sang trough sang low pressure area. Ang eastern kag central Visayas, northern Mindanao, Caraga, Sorsogon, Albay kag Catanduanes ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang shear line. Samtang ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Nabiliña Bayan sang Mimaropa kag Bicol Region ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang Nabiliña Bayan sang Luzon kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan dala sang northeast monsoon. Samtang ang Nabiliña Bayan sang Pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanaguob dala sang shear line kag localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin sa bilog nga Visayas, padulong sa naminhan na sidlangan. Ang baybayon mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius, 88% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskogon nga 5.6 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 24 to 29 degrees Celsius, 2% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskogon nga 3 km per hour nga may clear with periodic clouds. Legazpi, 24 to 28 degrees Celsius, 93% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskogon nga 5 km per hour nga may light rain. Cebu, 24 to 29 degrees Celsius, 94% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabaskogon nga 3.6 km per hour nga may broken clouds. Cagayan de Oro, 23 to 30 degrees Celsius, 90% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskogon nga 1.3 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 6:12 subong nga aga kag magatunod alas 5:52 karon sapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ilo naman kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national, luyag mahibuluan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kon mayara sang weaknesses sa labor agreement sa tunga sang Pilipinas ug Kuwait kasunod sang brutal nga pagpatay sa isa ka overseas Filipino worker o kon OFW. Sunod diri may gina-schedule na sila nga bilateral meeting sa Kuwait agud nya checkeron ang present agreement sa tunga sang duha ka pungsod. Ini ang ginpahayag ni Presidente Marcos sa iya nga pagbisita sa haya sang biktima nga si Jollibee Paranara. Nagalao man ini nga hindi na masulit pang hitabo sa bisan sinuman nga Pilipino. Ginpasalig man ni Presidente Marcos sa nalisdan nga pamilya nga suportahan sila sang gobyerno sa ilang mga panginahanglanon kalakip na ang scholarship sa mga kabataan. Pahayag sang Presidente nga bangod nagasakripisyo si Ranara sa abroad para mahatagan sang panginahanglanon sa mga bata. Sila na lamang ang magatuman sang handom sini para sa iya nga pamilya. I have previously mentioned that this administration will at no point scrimp. And to empower our learners with the relevant skills and knowledge, we shall focus
I just wanted to offer my sympathies to the family of Junel and to assure them that all the assistance that they might need for the family and for whatever else ang pangako ko sa kanila. Kaya naman nagsakripisyo ang anak nila na magtrabaho sa abroad ay dahil may mga pangarap siya para sa kanyang pamilya. Kaya sinabi ko, nawala na yung anak ninyo. Kami na lang ang tutupad ng pangarap ninyo. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. samtang madunduman nga ang 35 anyos nga OFW ang nasapuan ang ginsunog nga lawas sa tunga sang disyerto sa Kuwait ang ginapahayag nga ginlugos kag napabusong sang 17 anyos nga suspitsado nga bata sang iya nga employer. Ginpahayag naman ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Susan Ople nga hindi kinahanglan magpatuman sang deployment ban sa Kuwait kasunod sang kamatayon ni Ranara. Paatag sini nga kun magpatuman sang deployment ban kaya ngayman nga nagapadala sang mensahe nga ang Kuwait ang hindi maayo para sa pagtrabaho. Ginaduso sang DMW ang pagmando sang preventive suspension para sa employer ni Ranara. Samtang nagkomiter si Education Secretary kag Vice President Sara Duterte sa pagduso sang implementasyon sang legislated policies para sa benepisyo sa mga public school teachers. Sa presentation sang Basic Education Report 2023 sa Softel Philippine Plaza, ginpasalig ni Vice President Duterte nga ila iga-implementar ang pulisa na tuhoy sa distribution sang workload kag payment sang teaching overload nga nasanto sa Magna Carta for Public School Teachers. Dugang pa sini nga sila ang nag-request man sa Department of Budget and Management sa pag-expand sang coverage para sa grants sang special hardship allowances. Sunod diri ang Department of Education ang padayon sa pagtrabaho agod ma-address sa mga isyu nga nag-apekto sa net take-home pay sa mga manunudlo. Ginpahayag man ni Vice President Duterte nga nagadiskusyon man ang DepEd sa Department of Health na tuhoy sa provision sa paghatag sa free annual physical examination sa mga manunudlo. Nagakoordinar man ang DepEd sa Government Service Insurance System o GSIS para sa mas improved kag superior benefits packages para sa tanan nga DepEd personnel. Suno kay Vice President Duterte pagaresolbahon man ang mga isyu sa loans, premium remittances kag iban pa ka mga benefits sa mga manunudlo. Kagdugang pa sini nga ginatinguan Manila nga makahatag sang libre nga legal assistance facility para sa mga manunudlo may kangtanan sa loan contracts, obligations kag cases. Sa pagpresentar sang report, ginmensionar ni Vice President Duterte nga plano sang DepEd nga i-revise ang K-12 curriculum sa tinutuyo nga makaproduce ang mas job-ready kag responsable nga mga graduates. And to empower our learners with the relevant skills and knowledge, we shall focus on upscaling your knowledge and capacities as public servants. The assessment on the K-12 curriculum revealed the weak teaching methods of our teachers in addressing 21st century skills. Showed that teachers need further support, particularly in explicitly and strategically teaching critical thinking and problem-solving skills. Nabatian si Vice President and Education Secretary Sara Duterte. Kag sa tunang katapusan nga balita national, ginpasalig na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iya nga commitment sa pag-invest sa sektor sang edukasyon sa pungsod kasubong man sa mga estudyante sa presentation sang Basic Education Report 2023 sa Sofitel Philippine Plaza. Ginpahayag ni Presidente Marcos nga liwat sini nga ginapasalig kaangay sa iya nga nangin pahayag sadto nga ang karon nga administrasyon ang hindi magaduha-duha sa pag-invest sa sektor sang edukasyon kasubong man sa mga young learners. Dugang pa sang presidente nga sila magatukod sang infrastruktura nga makahatag sa mga estudyante manunudlo kag kabugusan nga academic sector sang healthy kag safe environment nga maayo para sa pagtuon. Nagpromesa man ang Chief Executive nga siya ang maga-invest sa mga manunudlo mga kabahin sa tinutuyo nga maimprobar ang education system sa pungsod. Payag sini nga ang mga manunudlo ang paghahatagan sang madamo nga mga oportunidad nga nagakaigo sa ilang nga personal kag professional needs. Patag ni Presidente Marcos nga yara ang mga manunudlo bangod ini ang ilang nga vocation, bangod ini ang kinahanglanon kag indi bangod nga luyag nila mangin manggaranon. Gani yara sa ilang papel sa pagsuporta sa mga ini bangod ang mga manunudlo among nakabatsyag sang panginahanglanon sa pagtudlo sa mga pamatan-on. Dugang pasang presidente nga kita ang blessed, nga kita ang nabugayan sa mga manunudlo, gani sila ang dapat nga panguyatan kag suportahan agod nga mas mahimo pa nilang ilang nga best kag kun ano ang ilang nga ginsumpaan. Ang Basic Education Report 2023 nga ginpresentar ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte ang nagaunod sa mga ginpangatubang nga kabudlayan kasubong man sa mga plano kag prioridad sa Department of Education agod nga ma-address sa mga issues nga ginapangatubang sang sektor.
I have previously mentioned that this administration will at no point scrimp on investment in our educational sector and in our young learners. And I am here today to reaffirm that commitment. We will build infrastructure that will provide our learners, teachers, and the entire academic sector with a healthy and safe environment that is conducive to learning. We will also invest in our teachers. As we all know, that is part of our improving our educational system. Ang kabayan sa pagpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kaya karoon sa ilan na makita sa detalye na sa aton kapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa New Zealand. Yara sa gihapon sa state of emergency ang Auckland, New Zealand matapos bangod sa pagbaha sa makusog nga ulan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Jovi Amodente, Sergeant direkta sa New Zealand. Bangod sa madamon nga pagbubuos ang ulan, ginainganyo ng gobyerno ang mga tawo nga mag-work from home. Kag hindi anay magwa sa ilang mga puluyan. Suno kay Sergeant, sirado ang tanan nga mga eskwelahan kag kansilado ang klase sa tanan nga levels. Hindi naman naagyan ang mga dalan bangod madamo ang nag-collapse. Sunod diri sa idalom sang ilang mga dalan. Mayara sa mga pipes o kon tubo apang bangod nga wala nila man notisyar nga ini ang overdue na nag-collapse sa mga tubo kag isa pagid sa nangin rason sang pagbaha. May forecast sa ilang magapadayon ng pag-ulan tubtob sa Sabado kag nakahibalo ang gobyerno nga tuman ka vulnerable ang Auckland bangod sa madutay lamang ang pag-ulan, posible nga mag-collapse ang duta. Sa karon nagapabilin sa 4 ang numero sang fatalities apang wala naman diri sang Filipino, samtang 300 naman ka mga pamilya ang yara sa evacuation center, hindi magnubo sa 500 kabalay. Ang nagkalaguba kag 40 ang hindi pa maistaran. Madamo naman nga mga pumuluyo ang nag-apply na sang ilang claims para sa insurance sa tion sang kalamidad. Sa state of emergency pa man sa gihapon ang ang Auckland, tapos halos gina-encourage ang mga tawo subong nga mag work from home na. Tapos ang mga eskwelahan subong shut na for a week until the 7th of February. Tapos ang tanan mga primary school, preschool, ang high school kag ang college sirado na subong. Tapos ang mga road hindi na halos, may mga road nga hindi nga impassable na kag tapos damage na. Tapos madamo sa mga road nga nag-collapse. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jovi Amodente, Sergeant, Bombo International Correspondent direkta sa New Zealand. Samtang sa China, pagkabatako na sa Sichuan Province sa Southwest China ang ilang 3 childbirth limit, kasubong man ang pagdumili sa mga single parents, karon nga ang world's most populous nation ang nagapakatubang sang demographic crisis. Nibaluan nga dako ang nangin pag-iban sa populasyon sang China tinalikdan nga tuig sa karon lamang nahitabo sa sulod sang 6 kadekada. Inisanto sa official data ang ginpagwa subong nga Enero kung sa din makita ang pagnubo sa 1.4 billion birth rate sa pungsod nga makabig nga record low karon nga nagaedad na ang ilang workforce. Nibaluan nga gintapos na sang China sang tuig 2016 ang ilang strikto nga one-child policy nga ginpatuman sang 1980s bangod sa kangawa sang overpopulation, samtang ginpanugutan na ang mga couples nga makaangkon sang 3 ka kabataan sumugod sang tuig 2021. Apang ang tikang ang napaslawan sa pag-reverse sa demographic decline. Bangod sa pagpakatubang sa hindi makalagas nga birth rates, ginpahayag sa otoridad sa Sichuan nga ilan na pagabatakon ang limit sa numero sang kabataan sa isa ka pamilya, kasubong man nga batakon ang ban sa mga single women sa pagparehistro sang bata. Pahayag sang Sichuan Province Health Commission nga ang panibag-o nga pagsulundan ang mag-aepekto sa Pebrero 15. Nibaluan nga uli nga nag-decline ang populasyon sang China sadto 1960 sang ang pungsod ang nagpangatubang sang pinakamalala nga tiggulutom sa modern history tugas ang disastrous Mao Zedong agricultural policy nga tawag disastrous Mao Zedong agricultural policy. Santo sa Beijing's National Bureau of Statistics, ang populasyon sa China ang nagatindog sa masobra 1.41 billion sa katapusan sang 2022 nga mas manubo sang 850,000 nagikan sa katapusan sang tuig 2021. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Pakistan. Nagdangat sa 25 ka mga sumilimba ang patay samtang 120 ang pilason. Matapos ang pagsigabong sa isa ka moske sa sulod sang police headquarters sa Pakistan, ang pag-atake ang natabo kadungan sang afternoon prayer sa northwestern city nga Peshawar, malapit sa Anay tribal areas nga nagapalibot sa Afghanistan kung sa diin padayon nga nagadamo ang militante nga grupo.
nagkulap sang pila ka bahin sang atop kag pader sang moske samtang napilpila naman ang pila ka mga dugoon nga survivors samtang sila ang isa-isa nga ginahakot sa mga ambulansya. Pahayag ni Shafula Khan, senior government official sa Peshawar, nga 25 ang mga napatay kag 120 ang pilason bangod sa pagsigabong. Una naman niya nagbuya sa statement si Muhammad Asim Khan, tagpamaba sa main hospital sa Peshawar, nga ang death toll lang niya nasa 17 samtang 80 naman ang numero sang pilason kag ini ang makabig na nga emergency situation. Nagabuligay naman ang heavy machinery kag fire brigades para sa frantic rescue operations sa pagtsikar sang ruins bangod na madamo pa sa mga tumuluo nga natrap sa narumpag nga building. May baloan niya ang police headquarters sa Peshawar ang isa sa mga may pinakahugot nga seguridad kung sa diin nahamtang ang intelligence kag counterterrorism bureaus kag katupad man sini ang regional secretariat. Pahayag sa mga kapulisan niya ang pagsigabong ang nagluntad sa ikaduha nga row sang mga sumilimba samtang ginaimbestigahan naman sang bomb disposal teams ang posibilidad sang suicide attack. Pahayag ni Shahid Ali, isa sa pulisman niya nakasurvive nga ang pagsigabong nga natabo pila ka segundo lamang humalin sa mag-umpisa ang pagpangamuyo sang imam. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kagamuyad ng mga kabobo ang kabugusan namin niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 31 sa bulan na sang Enero sinitog 2023 kag sa katapusan. Kami na ang inyo ng Intag Balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samtang sa ato naman niya, Bombo News Analysis yung padalas ang aton maukod niya tapkalmati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones. Wala na sang kabuhi sang masapwan, biktima sang salvage gintagbong sa kailamunan. Pamilya nagatalangison, nga akin ang langgid, nga siya ang pagapatyon. Wala pa gani nakita ang nagapanag-iya sang kamot nga tuo kag wala. Nga mahimo patay naman ang tag-iya, ginsumda naman sang krimen nga isa pa. Hindi masaysay ang kasakit nga nabatyagan sang pamilya nga iya ginbayaan. Maayo kuno nga sa sulod na lamang siya sa prisuan kaysa gipagwa apang kabuhi ang ginpukan. Nagatangkas nga kaso sang pagpamatay. Sa syudad sa Bacolod hindi kagid malipay. Ano na lang ang imahin nga aton ipakita, Bacolod pinatyanay hindi madula. Tanan ginaangot sa droga. Problema sa aton sosyedad nga hindi gid matapna. Bisan pa madamo na ang nagkalamatay sa kampanya, sa gyapon nagapasimpalad ang mga durugista. Wala gid man siguro vigilante sa aton syudad nga mo ang nagapamatay sa mga tawo nga involbado sa mga kriminalidad. Ugaling dapat mga kapulisan mag-aligmat man kaysa kasami permi kamo nagakaunahan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Edmundo Constantino sa Barangay Kabog, Bacolod City. Road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Madamong nagaplano nga mag-long ride. Gani yan ang pinaka mga road safety tips sunod sa Centers for Disease Control and Prevention. Sikyaron ang salakyan o kung motorsiklo antes ka magbiyahe agad ka masiguro nga nakondisyon ini. Hindi mag-drive kung yan sa idalom sang impluensya sang alkohol o kung drugs. Hindi man pagpahanugutan nga mag-drive ang miyembro sa pamilya kung nakainom ini sa makahulubog na ilimnon. Kung ikaw ang nakainom sang alkohol kag nakainom sang anuman nga bulong nga nagapalingin sang ulo, hindi mag-drive. Sa baylo, magtawag sang taxi o kung makisakay sa mga kakilala agod nga maprotektahan ang kaugalingon kagiban pa sa dalan. Likawan ang mga distractions samtang naga-drive kangay sang paggamit sang cellphone agod mag-text, email o kung mag-access sa social media. Ang pag-send o kung pagbasa ang makakuha sang atensyon sang driver sa dalan sa sulod sang pinakasegundos kung sarin mahimo makatugas sang insidente. Ang hilway nga pag-drive ang nagakinahanglan sang full attention. Check yaron man ang weather conditions antes mag-drive. Nakahibalo bala kamo nga ang tuman nga screen time ang makatuga man sang obesity. Ang passive nature sang tuman nga paggamit sang digital device ang makatuga agud magnubo ang aton oras para sa physical activity kag exercise. Ini ang naga-contribute man agud magdugang ang aton bugat, ilabi na kung kita ang naanad nga magkaon sang snack samtang nagababad sa screen.
Kasunod sa obesity amo ang risgo sa mga chronic diseases kaangay sa type 2 diabetes, heart disease kag cancer. Santo sa research ang pagbabad sang malawig nga oras sa pagpungko kag paggamit sang digital devices ang magapasaka sang insulin kag blood glucose levels kasubong man makatugas ang pag-accumulate sang tambok sa aton nga bloodstream o kon kaugatan. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog? Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pag-atubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini. 2 minutos sa nabilin nanta sang alas 7 saga. Welcome madiri sa pagkabangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes Petsa 31 sa bulan sang Enero sa mga tig 2023. Katapusan na ning adlaw para sa unang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga mga nakaupodan niyo walagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Tubdo kita alas sa siya nga takna sa mga aga so dalawang sa inyo sang dugang mga balita lokal. Pagkadabalhaga sa ito ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod Calaquipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Mas nagadabo pa ang mga nagapila kaya sa mga kotoran nato again reminder amo na ning deadline para sa pagparehistro agad nga kamo ang makaboto sa nagailapit ang eleksyon ng Batigayonon sa bulan sa Oktubre para makapili sa mga opisyal sa naman para sa sangguniang kabataan and then mga barangay officials. I-check nato na kagadugang pang mga police report with Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, come in.
Early na live kita diri subong sa isa ka mall sa Barangay Mandalaga na sa Dalan Lacson ko sa diin makit-an diri naton Bombo Early nga nagasugod na kaagahon pa lang ang pagpila diri sa nga gusto magparehistro para sa COMELEC o kanang Commission on Elections Bombo Early. So last day subong adlaw Bombo Early inti makit-an diri naton mga more or less 100 na ka mga pumuluyo diri ang nagapila. Ti expectar naman na Bombo Early nga once kani nga last day boti kalamo gid sa mga nagahingagaw nga magparehistro ti kalabanan diri nga makit-an naton Bombo Early ang mga estudyante kung sa diin na ginapili na lang koronalay nila Bombo Early nga mag-absent danay subong nga adlaw sang Martes bangod nga makahingagaw sa pagparehistro para man sa eleksyon sa palabuton nga eleksyon sa bulan sang Oktubre para sa barangay election and sangguniang kabataan na Bombo Early mayari kita diri makit-an man nga mga katigulangan nga nagahingagaw man na parehistro te ang iban diri transfer naman lang Bombo Early o kung maya pa-transfer sila sa ilang lugar kung diin sila pwede makaboto Bombo Early mayari man diri ang presensya sa Police Station 3 para nga magbantay kaga siguraduhon ang seguridad sa mga pumuluyo nga magaparehistro subong sa diri sa maya mall Bombo Early bangod kaya last day daan na Bombo Early madamo gid nga hingagaw kag nagapila man subong nga adlaw Bombo Early maayo subong kay lili naman sa kalangitan si Haring Adlaw pero mas may ara sa gihapon sa paglapta-lapta nga pagagulugalom sa kalangitan Bombo Early maayo man ni karon nga magbukas ni ang mall alas 8 sang aga ti makasulod na ni sila kag makasugod operate ang COMELEC para nga makahingagaw man di ang mga pumuluyo nato na parehistro Bombo Early may ara man subong nga padulong diri sa gihapon nga para man nga makahingagaw na Bombo Early nga makalinya samtang temprano pa kag hindi pa o kung wala pa nagadugok ang mga pumuluyo diri sa pilahan na Bombo Early. May subong ates mayroon na sang kapolisan no nga nagbantay Bombo Che. Yes, Bombo Early, yari diri subong ang police station 3 diri sila gabantay sagwa para nga once ako na samtang wala pa nagabukas ang mall Bombo Early masiguro diri nila nga wala singa pag-agaway sa nga linya o kung nagapangsalot man Bombo Early nga makatuga man sa nga pagginamo o kung napaglalisanay sa mga pumuluyo diri pero so far Bombo Early secure man ako malinong man diri ang pagpilang kag wala sa nga pagdas-ukanay kay before diri sila makasulod Bombo Early kaina gapila sila sa gwa sang mall kung sa diin ginapaamat-amat sila sa nga gwardya nga pasulod diri para nga wala singa pagdas-ukanay o kung wala sa nga pagdas-ukanay sa linya Bombo Early o kung wala may nagapag-unahay nga makaabot sa linya diri sa maya lobby sang mall Bombo Early ka nga mayara sang baral man Bombo Early. Sa mga estudyante na ba kinahanglan nila nga mag-absent because nagligad na to mayara sang registration adlaw sang Sabado pero ginpili nila nga hulaton gid ang last day sang registration. Yes, sakto gid Bombo Early mo na nga ginabutangan man diri subong sang katapos sa mga kapulisan bangod kay gina-expectar gid Bombo Early amo ginang mga Pinoy na once nga last day no o kung diin ba lang nagadugok o kung nagakaran-karan Bombo Early dira pagid mas damo pero sobra na gani isa ka bulan ini nga pagsugod sang registration nga gin-open ini sa liwat sang COMELEC Bombo Early pero amo gina-expectar gid nga once nga last day mas damo pagid nga nagapadulo para nga maghingagaw para register Bombo Early bangod kaya last day kag hindi na o kung wala na sing extension na pa sa pagparehistro Bombo Early. Sige, Bombo Che, thank you gid. Bombo Early, live diri subong sa may Barangay Mandalagan ini si Bombo Che Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan na 2 minutos sa nabilin nantes ang alas 7 sa aga. Sanbaya kamo magasulod ng Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News.
Kon ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulong. Magandang umaga Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Huling araw na ho sa buwan ng Enero 2023, araw ho ngayon ng Martes. Sa ulo ng ating mga balita, oil price hike pinairal kanina ng mga kumpanya ng langis. Ang pasahan naman ng courtesy resignation para sa lahat ng third-level officials ng Philippine National Police magtatapos ngayong araw. At mamaya may update tayo, 15 sugatan sa pagsabog ng laundry shop dyan sa lungsod ng Maynila. Si Pangulong Marcos inihahanda ang pakikipagpulong sa Kuwait matapos ang pagbisita sa burol ng overseas Filipino worker na si Ranara. At 7 na job hire sa Iloilo City Government nagpositibo sa drug test. Mamaya sa ating international news, U.S. Secretary of State Blinken hinikayat ang mga Israel na maging kalmado. Si Ukrainian President Zelensky naman nanawagan muli sa mga kalyado na bilisan ang pagtulong. Sa ating balitang palakasan, si Djokovic nagbalik sa pagiging numero 1 sa ranking Association of Tennis Professionals. At ngayon sa ating mga detalye. Halos magkakasabay ho na nagpatupad ang ilang kumpanya ng langis ng kanilang taas presyo sa mga produkto na petrolyo. Kaninang alas 6:01 ng umaga nang ipatupad ang dagdag na 1.30 kada litro para ho sa gasolina. Pero yung diesel ay piso yung naging pag-angat sa presyo ho nito. Samantala sa kerosene ay 1.35 kada litro naman ang ipinatupad. At yan ay ipinairal ng malalaking kumpanya ng langis habang yung ibang small players na itinuturing ay humabol naman ng kanilang abiso at mamayang hapon ang kanilang implementasyon. At isa sa itinuturong dahilan ng Department of Energy ay ang mataas na demand ng langis doon sa bansang China dahil nga sa pagbubukas na ng kanilang ekonomiya. At sa dagdag pang balita, pasahan ng courtesy resignation para sa lahat ng third-level officials ng Philippine National Police magtatapos ngayong araw. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Ang Kabombo mga Star Nation ngayon ang huling araw na itinakda para sa pasahan ng courtesy resignation para sa lahat ng mga third-level officials ng Philippine National Police. Ito ay alinsunod pa rin sa naging panawagan ng Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na pag-ibitiw sa serbisyo ng lahat ng matataas na opisyal ng pambansang pulisya bilang bahagi pa rin ng paglilinis sa buong hanay ng kapulisan. Ngunit ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakukumpleto ang 941 na mga general at full-fledged colonel ng Philippine National Police na inaasahang tutugon sa naging panawagan ni Secretary Abalos. Aniya, sakaling magmatigas at hindi pa rin talaga maghain ng courtesy resignation ng mga ito, hanggang ngayong araw ay pag-uusapan nila ang susunod na aksyon nila ukol dito sa mga ito na hindi mga nagsumite ng courtesy resignation. Pero kung sakali naman na magbago ang kanilang isip, ay at saka napag-isipan na humabol sa pagpapasa ng naturang pag-ibitiw, ay malugod pa rin naman daw nila itong tatanggapin. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. By February 1, tingnan natin kung anong pwede nating gawin sa kanila. Maybe we'll ask what took them so long. Diba? Ang haba na nga ng deadline na binigay natin. I really don't know kung meron, but I think karamihan nung nag-submit din.
Nag-submit sila. So, I have yet to check kasi yun nga yung counting namin doon, yung 11 is majority doon ay retirable. Yan ang ginapahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Una nang inihayag ng pambansang pulisya na batay sa kanilang pinakahuling tala ay mayroon pang natitirang 10 third-level officers ng Philippine National Police ang hindi pa nakakapagsumite ng kanilang courtesy resignation. Mula sa naturang bilang, 3 sa mga ito ang mga general, habang 7 naman ay pang mga koronel ng pambansang pulisya. Pangunahing dahilan pa rin ng agam-agam ito ay ang kanilang ay may kaugnayan sa kanilang nalalapit na mga pagre-retiro sa kanilang mga serbisyo. Bombo Dennis, Bombo. Okay, Bombo Marlene, ang concern natin is matitigil na ba ito rito doon sa courtesy resignation o may mga susunod pang panawagan ng pambansang pulisya para doon naman sa lower ranks ng kanilang hanay, Bombo Marlene? Kasi kung total cleansing ang gagawin, mas madalas kasing nai-involve yung mga nasa lower ranks, Bombo Marlene. Actually, tama ka dyan, Bombo Dennis. Pero ang paliwanag dito ng Philippine National Police at gayon din ng Department of the Interior and Local Government is that uunahin nila na bunutin yung pinakaugat o pinakapuno, pinakaugat ng paggawa ng illegal na gawain sa loob ng hanay na kapulisan. Ayon kay DILG, Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Apolos Jr., kanila munang uunahin talaga itong mga general at mga koronel, iimbestigahan, isasalang mga kaukulang mga kaparusahan, yung mga mapapatunayang may mga kinalaman talaga sa illegal na droga at saka nila isusunod yung mga tauhan ng mga ito na nasangkutin sa illegal na usapin, Bombo Danny. Okay, si Bombo Jane may tanong din. Bombo Marlene, ngayong araw nga ang deadline ng pasahan ng courtesy resignation. How about yung 5-member committee na siyang mag-screen sa mga nagpasa ng courtesy resignation? Na kumpleto na ba, Bombo Marlene? As of the moment, Bombo Jane, wala pang ibinibigay na detalye pa hinggil nga doon sa 5-man committee, mga bubuo ng 5-man committee. Ang sinabi ni Philippine National Police Chief Azurin kahapon sa pulong balitaan ay ipasapubliko nila yung mga pangalan ng mga bubuo sa 5-man committee pagkatapos na itong deadline ng submission ng courtesy resignation, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Itinakbo sa pagamutan ng 15 katao matapos ang naganap na pagsabog ng isang laundry shop dyan sa Malate, lungsod ng Maynila nitong nakalipas na gabi. Base sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, dakong alas 7:30 ng gabi nang maganap ang pagsabog na agad namang naapula ang pagkalat ng apoy. Matapos nga ang 5 minuto at nagmula umano ang nasabing pagsabog sa naglik na liquefied petroleum gas na ginagamit naman sa naturang laundry shop para sa kanilang dryer. Kabilang sa mga nasugatan ay yung mga estudyante na kumakain lamang sa katabing karinderya nang sumabog ang naturang laundry shop. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang pinakasanhi ng naturang pagsabog at maging ang halaga ng danyos na naitala sa insidente. Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, ating kakausapin yung mga opisyal ng Commission on Elections sapagkat importante maraming deadline ngayong araw yung sa courtesy resignation ng mga pulis at yung voters registration naman ng mga magpapatala para makalahok dito sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections at tutugay-gayan yan at ngayon maghapon tuloy-tuloy ang panawagan ng COMELEC para makapagpatala yung ating mga kababayan dito sa kanilang registration period na itinatakda alinsunod yan sa mga panuntunan ng Commission on Elections. Samantala sa mga dagdag na balita, kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inaayos ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpupulong sa Kuwait para talakayin ang labor agreement. Pahayag ito ng Pangulo sa pagbisita niya sa burol ng pinatay na overseas Filipino worker sa Kuwait na si Julie B. Ranara. Ayon pa sa Pangulo na magsagawa sila ng bilateral meeting sa Kuwait at pag-uusapan ang mga kalagayan ng mga overseas Filipino worker doon.
Tiniyak din ng Pangulo na ibibigay ang anumang tulong na makakaya sa pamilya ng pinaslang na overseas Filipino worker na si Ranara. Narito ating pakinggan si Pangulong Bongbong Marcos. And to assure them that all the assistance that they might need for the family and for whatever else ang pangako ko sa kanila. Kaya naman nagsakripisyo ang anak nila na magtrabaho sa abroad ay dahil may mga pangarap siya para sa kanyang pamilya. Kaya sinabi ko, nawala na yung anak ninyo, kami na lang ang tutupad ng pangarap ninyo. So, lahat ng assistance na pwede namin ibibigay namin. That was what I assured them. And together with the Congresswoman here and Senator Mark Villar, and the Secretary Tuts Ople, we have assured the family that we will attend to all their needs. Nabigay na yata yung death benefit na galing sa OWA. Meron kaming hinahanda na scholarship. Maliliit pa yung mga bata. Yung panganay na is 13. Ano? So basta't para makapag-aral ng mabuti. At lahat pa ng ibang benepisyo, yung insurance na ibabayad, ay pinapalo up na namin. So that's what we are doing for them. And on the other side of it, we are also scheduling bilateral meetings with Kuwait to look at the agreement that we have, to see if there are any weaknesses in the agreement that allowed this to happen, and to make sure that those weaknesses are remedied, so that the agreement is stronger and will be more supportive of our workers, and furthermore that we hope. Ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mga kabombo, mga Castor Nation, bago ho tayo umusad sa iba pa ho nating mga balita sa umagang ito, minabuti ho nating tawagan at makaugnayan sa umagang ito ang pinuno mismo ng Commission on Elections. At siya ho, mga kabombo, ay unang pumasok sa Commission on Elections bilang commissioner, ano? At nagtapos ho siya sa Lyceum of the Philippines, nag-aral din ho sa University of the City of Manila, naging election lawyer ng maraming mga opisyal na ng ating bansa. At kasalukuyang Pangulo nga mismo ay nagsilbi ho siyang abogado nitong nakalipas na mga panahon. Kapiling ho natin sa linya ng komunikasyon si Chairman George Erwin Garcia. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Jane Buna. Good morning, Mr. Chairman. Bombo Dennis, magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanunood at nakatutok po sa inyong programa. Opo, ngayong araw ho yung huling binibigay na pagkakataon para makapagpatala yung ating mga butante. Ano ho ang mga asahang aktibidad para ho sa Commission on Elections at dito sa inyong aktibidad na ito, Chairman? Siyempre po, minomonitor natin, Bombo Dennis, ang huling araw ng registration sa buong Pilipinas. Kahapon po nag-issue tayo ng panghuling mensahe, guidelines sa ating mga kawani sa lahat ng election officers sa buong bansa. Sinabi natin na kapag dumating ang alas 3 ng hapon, dapat po kasi hanggang alas 3 lamang ang registration, at pwedeng extend hanggang alas 5 ng hapon. At the same time, kung meron pang nakapila, pagdating ng alas 5, lahat ng nakapila ay papayagang magparehistro pa rin. So ibig sabihin po, lahat i-accommodate hanggat may nakapila kahit natapos na yung oras supposedly ng registration. Ito ho, Chairman, sapagkat interesado yung mga kababayan ho natin, sa mga area lamang, tanggapan lang ba ng Commission on Elections po pwedeng magparehistro ngayong araw? Dahil siyempre, huling araw ho ito, so may mga pagbabago. Dati po pwede sila doon sa ibang mga satellite areas. How about ngayon po? Pwede pa rin ba, Mr. Chairman? Po tayong tama po kayo, Bombo Dennis, meron po tayong satellite registration na tinatawag kung saan ang ating mga kababayan ay pwede pumunta halimbawa sa mga malls dito sa Metro Manila, sa mga malls diyan po sa mga probinsya, na meron po tayong itinayo ng mga satellite registration site na kung saan pwede po sila magparehistro, hindi na kinakailangan pumunta pa sa opisina ng local COMELEC. Yung po ang dahilan kung bakit, Bombo Dennis, napapansin nyo, hindi po masyadong mahaba ang pila. Hindi po yung katulad ng dating blockbuster parang pelikula. Ngayon po ay manageable ang lahat ng pumupunta sa opisina ng COMELEC sapagkat may mga iba pong lugar kasi na pwede sila magparehistro. At the same time, tayo po nitong mga nakaraan ay nagkaroon ng
testing muna, pilot test ng tinatawag nating Register Anywhere Project. Ibig sabihin, kung ikaw ay nasa Quezon City, tamang-tama at ikaw ay dapat butante talaga o residente halimbawa ng Quezon, nagkataon nasa Quezon City ka, pwede ka magparehistro dyan sa SM Fairview. Meron po tayong Register Anywhere program dyan before. And so nangangahulugan po, na ang pansin namin, Bombo Dennis, naging successful po yung ating pilot test ng Registration Anywhere project natin. At dahil po dyan, yan po gagawin na nating nationwide kapag ka po nag-resume ang registration sa mga susunod na panahon. Okay, ang aking katandem dito si Bombo Jane Buna. May katanungan din, Mr. Chairman. Go ahead, Bombo Jane. Chairman, since today ang last day no ng registration, ugali na natin mga Pinoy na pag nasa last day na 11th hour, dagsa yung mga tao. So, ano ang preparation ng Commission on Elections para maiwasan ang pagdagsa ng maraming tao at makater naman yung gusto pang magparehistro, Chairman? Ay opo, ma'am, pinaghandaan po natin mabuti itong huling araw na ito. Tama po kayo. Dahil ang iba po kasi nag-aakala na i-extend pa natin. Sinabi natin, iba na po ang ating pong panuntunan dito sa Commission Election. Pag may deadline, may deadline. Pag may last day, may last day. Hindi may pwedeng laging ang paniniwala i-extend. Kapag po kasi ganun, hindi muna nagpapatumpik-tumpik pa yung ating mga kababayan, hindi na nagmamadali, and therefore hihintayin yung mga huling araw. Inaasahan po natin, syempre dadagsa ngayong araw na ito ang mga kababayan natin. Madami po tayo naman na mga machine na inilagay sa iba't ibang opisina ng local COMELEC natin. Mas pinadami po natin yan, mas in-improve po natin ang ating sistema. In fact po, kahapon sa Senado, ma'am, nung kami po yung nag-launch ng ating Register Anywhere program, ibig sabihin, yung mga taga-Senado, mga kapamilya nila, mga opisyal ng Senado, kahit mga kagalang-galang na senador, pwede magparehistro, magpa-transfer ng registration at ano paman, ay halos inabot lang po ng less than 10 minutes ang kanilang experience sa pagpaparehistro. At yan po gusto natin ma-duplicate kahit kayo ay nagpaparehistro sa mga regular registration site natin sa ating pong local COMELEC o kung hindi naman sa mga malls. Ibig sabihin po, ngayong araw ito, kahit po dumagsa ang tao, handa po ang inyong Commission on Elections na sila ay i-accommodate at maging maayos ang kanila pong registration experience. With your indulgence, Mr. Chairman, ilan na ho yung figure na hawak po natin dito sa mga nagpatala dun sa mula nung buksan po ito nung 27 ng nung nakalipas pang panahon at hanggang ngayong araw yung target naman natin na figure, Mr. Chairman? Bombo Dennis, mula po December 12 hanggang January 28, mga 1.3 million na po ang ating pong bagong registrants. Ibig sabihin, yung po ay kombinasyon ng SK at regular voters. Ang project po natin, Bombo Dennis, talaga pong bago tayo nagsimula ay nag-project tayo na ang hope natin makapagparehistro hanggang 1.5 million voters na bagong botante na SK at saka regular. Mukha pong maaabot na natin yung 1.5 million. Ang nag-inquire po, ang pumunta po sa aming mga registration sites nationwide ay humigit pong 2 milyon yung mga nagpapatransfer, nagpapa-reactivate, nagpapabago sa mga datos na nasa kanila pong registration records. So, more or less po, masaya po tayo dyan sa naabot natin, na palagay po natin hanggang itong araw na ito, hanggang 1.5 million po na additional voters na magkakaroon po ang ating bansa. Okay, just last point, Mr. Chairman. Dito sa Metro Manila, nakikita naman ho yung mga development. Pero nabalita namin, nakarating kayo hanggang Basilan yata, Tawi-Tawi. So ano naman ho yung sitwasyon, yung turnout ng mga kababayan ho natin sa mga ganun kalalayong mga lugar, Mr. Chairman? Monitor po natin, hindi lang sa mga napuntahan natin, Bombo Dennis, na talagang maayos at alam niyo po, yung mapayapa po yung mga kababayan natin doon, contrary po sa nababalita sa atin dito sa Metro Manila, na sadya naman talagang yun ay ating pong pinuntahan upang mapatunayan na ang chairman ng COMELEC, ang buong Commission on Elections, ay pwede magparehistro sa amang parte ng ating bansa. At dapat po ay magtyaga lang ang ating mga kababayan dahil igagaransya po ng inyong Commission on Elections na matiwasay at maayos ang kanilang pagpaparehistro at later on, kahit po yung pagboto, kahit saan man dito sa ating bansa. At sa susunod pa nga, Bombo Dennis, plano natin puntahan kahit po ang Basilan, kahit po ang sa North, ang Batanes, pupuntahan po natin at later on itutuloy na po natin ang Kalayaan Municipality dahil walang parte ng ating bansa ang hindi dapat naaabot ng Commission on Elections. With that, maraming salamat po sa oras na inilan po ninyo sa Bombo Radio at good luck dito sa huling araw ng registration. Good morning, Mr. Chairman. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo.
Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang mismong chairman ng Commission on Elections, si Attorney George Erwin Garcia, kaugnay ho ng last day ng registration para ho sa mga butante na gustong lumahok dito ho sa upcoming elections. At ngayong taon nga, yung barangay at sangguniang kabataan elections. Mamaya may mga update pa ho tayo hinggil po dyan sa naturang mga aktibidad. Balik sa mga balita, simulan sa Miyerkules 1 ng Pebrero, bukas na huyan ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang formal na pagdinig ukol sa Maharlika Investment Fund. Ayon kay Senate Committee on Banks Chairman Mark Villar na nalinawan na ng economic team ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang mga usapin ukol pa rin sa Maharlika Investment Fund. Lahat anya ng mga senador ay nabigyan naman ng pagdilinaw at sa isinagawa huyan ng pagpupulong nila nitong araw ng Lunes. Magugunitang ipinanawagan ni Pangulong Marcos sa mga senador na dapat ay pag-aralan na mabuti itong Maharlika Investment Fund. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Mark Villar. Briefing tungkol sa Maharlika Bill at nandun po lahat ng economic managers at na-clarify po yung mga questions ng aking mga colleagues sa Senado. Mga concerns sa provisions ng bill, sources of funding, kung ano po yung mga controls, kung saan po gagamitin yung funds. So, na-clarify naman po at sa Wednesday, magkakaroon kami ng briefing, ng hearing sa Wednesday, a formal hearing. So at least now, dahil sa briefing, at least nagkaroon ng clarification ng mga colleagues. Sa tingin ko, kasi maganda yung mga sagot ng ating mga managers and of course, we were able to tackle a lot of issues. Mahaba rin yung briefing and we had many senators attended. So very productive and I look forward to hearing the bill on Wednesday. Bahagi po yan ang pahayag ni Senator Mark Villar. Samantala naman si Overseas Filipino Worker Party List Representative Magsino naging emosyonal habang nanawagan ng hustisya para kay Julie Biranara at umapila kay Pangulong Marcos na mabigyan ito ng tunay na hustisya. At alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Naging emosyonal si OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino habang nananawagan ng hustisya para kay Julie Biranara, ang pinaslang na overseas Filipino worker sa Kuwait. Sa kanyang privilege speech, naging emosyonal at napaiyak ang mambabatas dahil sa kaawa-awang nangyari kay Ranara na ginahasa, nabuntis, sinagasaan at sinunog ng anak ng kanyang employer. Isinulong din ni Magsino ang pagpapaigting ng proteksyon at benepisyo para sa mga overseas Filipino workers. Umapela din si Magsino kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng tunay na hustisya para kay Ranara. Anya, gusto lamang magtrabaho ni Ranara para sa kanyang mga mahal sa buhay. Pero giit ni Magsino, ang sinapit ni Ranara ay hindi makatao at hindi rin tao ang gumawa nito sa kanya. Kayang hiling kay Pangulong Marcos makamit ang hustisya ang pagkamatay ni Ranara. Dagdag pa ng mambabatas, marami pang kinakaharap na problema ang mga overseas Filipino workers gaya ng pagka-stranded, pagmamaltrato at pag-abuso sa kanila, gayon din ang siksikan sa mga shelter at iba pa. Maiiwasan anyang mga ito kung palalakasin ang economic policies ng gobyerno na nakakaapekto sa employment rate ng ating bansa, lalo na para sa mga white and blue collar jobs na isa sa mga rason kung bakit maraming Pinoy ang nagpapasyang magtrabaho sa abroad. Pakinggan natin ang naging emosyonal na pahayag ni OFW Party List Representative Marisa Magsino. Hanap buhay. Hindi po makatao. Hindi po tao. Animal po. Gusto ko po, hinihiling ko po kay Presidente Bongbong Marcos na kami na magbigyan po ng tunay na hustisya ang pagkamatay po ni Julie Biranara. Previously, the Philippine government imposed a total ban on the migration of Filipino domestic health workers to Kuwait, which were subsequently lifted after the Philippine government signed an agreement with the Kuwaiti government on protecting the rights and welfare of Filipino workers. Sadly, though, the rights prescribed in the agreement are minimal.
Samantala, sa ibang balita, ikinatuwa naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pagpasa sa House Bill number 6680 na naglalayong pag-aanin ang epekto ng mga natural na kalamidad sa mga apektadong agrarian reform beneficiaries sa pamamagitan ng pagkakaloob sa mga ito ng full insurance coverage. Sinabi ng mambabatas na ito ay isang malaking panalo para sa mga agrarian reform beneficiaries, partikular doon sa mga nakatira sa mga lugar na vulnerable sa epekto ng climate change. Punto ni Congressman Lee na ang nasabing panukala ay crucial para sa food security efforts ng gobyerno dahil binibigyan nito ng tsansa ang mga magsasaka na makarecover mula sa kalamidad. Nauna nang inaprubahan ng Kamara ang House Bill number 6680 na nag-aamyenda sa Republic Act 6657 o ang Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988 upang maisama ang probisyong pagbibigay ng full insurance coverage sa layuning maibalik ang pagkalugi sa lahat ng mga qualified agrarian reform beneficiaries na aktibong namumuhunan sa anumang lumalagong pananim o stock sa mga fishery farm, production input, livestock at iba pang mga farming implements. Kasama sa mga compensable losses ang mga nalugi dahil sa sakuna, plant disease, mga napesteng pananim at pagkawala ng buhay o pinsala sa mga qualified beneficiaries dahil sa aksidente o alinman sa mga nabanggit na dahilan. Sa pagpasa ng House Bill 6680, sinabi ni Lee ay nagkakaroon ito ng pag-asa na aprubahan ng Kamara ang kanyang panukalang paggawa din ng mandatory insurance para sa palay at iba pang mahahalagang pananim. Bombo Anody Montaño Soberano nag-uulat para sa the #1 radio and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nasa 3,500 metric tons ng na lamang na dati ay 5,000 metric tons ang mga imported na sibuyas na dumarating dito sa ating bansa. Mula huyan nitong mga nakalipas na linggo ay bumaba na ang naturang bilang. Sinabi ni Department of Agriculture Assistant Secretary at Deputy Spokesperson Rex Istuperes, mas mababa ang nasabing bilang kaysa sa inaasahan nila. Nasa cold storage na facilities ho nila ang mga ito matapos pumasa doon sa first border control and shipment inspection. Dahil anya dito ay bumaba na ang presyo ng mga lokal na sibuyas kumpara doon sa imported na sibuyas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Rex Istuperes. January 26 may dumating na mga almost 3,000 ito. Then, noong January 27, supposedly that's the must arrive, no? Yung window for arrival of the onion. May 500. So, a total of 3,500 and we're expecting kasi ang na-approve is 5,000. So, ang dumating na 3,500, dumaan na po yan sa first border control at saka po doon sa atin pong ando na po siya sa mga cold storages. And lahat na ba, sir, nasa mga palengke na? Palengke, Bahagi po yan ng mga pahayag ni Assistant Secretary Rex Istuperes ng Department of Agriculture. Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isa na namang groundbreaking ceremony ng pambansang babae para sa mga Pilipino ngayong umaga kasabay ng anibersaryo ng Department of Social Welfare ang nakatakda rin niyang daluhan. Una munang tutunguhin ng Pangulo ang ika-72 taong anibersaryo ng Department of Social Welfare and Development sa punong tanggapan nito sa Batasan Road, Quezon City ng alas 9 ng umaga kung saan kasama rin sa aktibidad ang gagawing pangunguna sa inaugurasyon ng Department of Social Welfare Development Multipurpose Building. Pagkagaling ng nasabing kagawaran ay agad namang dediretso ang Chief Executive sa groundbreaking ceremony ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing Project sa Batasan Development Urban Renewal Plan. Gagawin ito sa Batuda Terminal Commonwealth Avenue Corner sa may lungsod ng Quezon. Update muna tayo mga kabombo dyan sa bahagi po ng Hilagan, Luzon. May karagdagang rescue team kasi na ipapadala ngayong araw dyan sa nagpapatuloy na search and rescue operation sa nawawalang Cessna plane. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Gumanda na ang lagay ng panahon ngayong araw ay may 12 kasapi ng Special Action Force ang nililipad ng eroplano patungong Bulacan upang tumulong sa rescue operations. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Attorney Constante Fronda
na siya ring nangunguna sa Incident Management Team na may 42 ring kasapi ng Special Action Force na galing sa Maynila ang bibiyahe ngayong araw patungo sa lungsod ng Tuguegarao at bibiyahe patungong coastal town ng Divilacan. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 146 na katao na kinabibilangan ng mga sundalo, pulis, BFP personnel, rescue teams ng mga LGUs, mga opisyal ng barangay, mga katutubang dumagat at AGTA ang naghahanap ngayon sa lugar na posibleng kinaroroonan ng eroplano. Bagamat masama ang panahon sa Sierra Madre ay nagpapatuloy ang kanilang paghahanap sa Site Alpha kung saan may nakitang white object sa taas ng bundok habang naghahanap din ang mga kasapi ng Philippine Army sa ibang lugar. Ang latest na bilang 146 ang tao dun sa Divilacan na tumutulong sa paghahanap sa nawawalang eroplano at mag-rescue ng mga survivors. Kung pwede ang weather, may 12 na ililipad ng eroplano papuntang Maconapon and then dadalhin sila sa Divilacan para tumulong. Mga Special Action Force ng PNP. Opo. Meron ding 42. Iba pa, separate na 42 na staff na galing pa ng Manila at kasama nila ang 10 taga BFP. Dadalhin sila sa Cagayan para magpunta sila sa Divilacan by boat. Nangulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Pili na nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Walang nakikitang mali ang Department of Agriculture sa pagbebenta ng mga frozen eggs sa mga merkado sa Metro Manila. Sinabi ni Assistant Secretary at Deputy Spokesperson Rex Estuperes na matagal na anya na sabing kalakalan kahit hindi pa nagtaas ang presyo ng mga itlog. Pagtitiyak nito na maging ang mga suppliers nito ay naging maingat para sa kapakanan ng kanilang mga consumers. Ginagamit anya ang nasabing mga frozen eggs sa paggawa ng mga tinapay dahil sa nakakamura ang mga panadero. Binalaan lamang ni Estuperes ang mga consumers na maging mapanuri sa pagbili ng mga frozen egg para maiwasan ang anumang kontaminasyon. Narito ating pakinggan si Assistant Secretary Rex Estuperes. Po yung itlog, sinasabi ng Mr. San Diego kanina, matagal na itong ginagawa. Pagbasag ng itlog galing dun sa poultry, nililipat na nila yung laman doon sa plastic bags. Ang ginagamit ng mga bakery dati yan at saka gumagawa ng pastries. Ngayon, kung pagdating sa palengke na sa tray pat nabasag, lumabas na yung laman at kahalo pa yung shell, ang possibility na meron siyang contamination, which is not good already for our health. Kasi kung nakikita nyo, yung balat na itlog minsan, may mga mancha, which is yung galing doon sa manok, or di kaya na ano na siya, exposed na siya doon sa other contaminants. Iyon na pakinggan sa Department of Agriculture Assistant Secretary Rex Estuperes. At nabayanan mga kabombo, mga Kastar Nation, atin hong tutunguhin mamaya dyan sa lungsod ng Maynila na kayang update sapagkat may latest information na natanggap ang Bombo Radio na nadagdagan pa yung bilang ng mga naitalang sugatan sa naturang pagsabog sa isang laundry shop dyan sa lungsod ng Maynila. Sa iba pa nating balita, Bombo Jane. Ang SIM registration naman sa bansa nagiging mabilisan na matapos ng isang buwan na implementasyon. May nakuhang impormasyon si Bombo Jovino Galang. Tinanggal ng National Telecommunications Commission o NTC ang pangamba ng maraming nagpaparehistro ng kanilang mga SIM card sa pagkuha ng kanilang personal na impormasyon o data. Ayon kay Deputy Commissioner John Salvahan na ang mga datos na nakukuha sa nagpaparehistro ng SIM ay itatrato bilang confidential. Ito ang kanilang pagpapaliwanag din sa mga pinupuntahan nilang mga on-site SIM registration sa iba't ibang bahagi ng bansa. So far po yung naging challenge po natin ay yung unang araw o yung unang linggo ng SIM registration na kung saan marami pong mga subscribers natin ang hindi pasok o maka-access do sa system ng mga telcos. Pero yun naman po ay nasolusyonan na po ng ating mga telcos by increasing their capacities. So far as the NTC po, we try to anticipate problem. Wala naman po kaming nakikita na magiging problema except for the fact na
how to encourage more yung ating pong mga subscribers na magrehistro na. Dapo ng batas kasi yung facilitated SIM registration in remote areas. Government-led po yan together in coordination with the PTE. So tama po, nagse-set up po tayo ng mga SIM registration areas do sa mga malalayong lugar po para matulungan sila. So yung mga telco, magpo-provide po sila ng connectivity on wheels o tinatawag. At para naman po do sa mga kababayan natin na mga basic feature phones, yung hindi po naka-smartphone, nagdadala po sila ng smartphone or ng mga tablet po para doon po mailagay yung SIM nila, registro po sila. Sa ngayon, anya ay bumibilis na ang kanilang ginagawang SIM registration kung saan nasa 30 milyon ang mga nagparehistro na, mahigit 1 buwan na ang nakakalipas. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, ang Department of Tourism inihayag ang kanilang plano sa sektor ng turismo sa ating bansa sa ilalim yan ng Development Plan ng Administrasyong Marcos. May detalye si Bombo Victor Liantino. Ipinagmalaki ng Department of Tourism ang kanilang plano para sa sektor ng turismo ng ating bansa sa ilalim ng Development Plan ni Pangulong Marcos. Sa isang panel discussion kaugnay ng isinagawang Philippine Development Plan 2023-2028 Forum ay binigyan diin ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang mga nagpapatuloy at mga future initiative na programa ng kagawaran upang matugunan ang mga short-term challenges na kinakaharap ng ating pamahalaan at mga paraan kung paano makamit ang economic transformation para sa pangmatagalang layunin ng ahensya. Ipiniliwanag rin ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang mga plano at programa ng DOT na naglalayon sa pagpapaunlad at proteksyon ng mga manggagawa. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. In whatever jurisdiction or country, you will find a Filipino with that distinct warmth, smile, and readiness to serve to the best of their capacity. Therefore, recognizing the strength of the Filipino brand in terms of hospitality, this year, the Department of Tourism is embarking on a very ambitious goal of training no less than 100,000 Filipino tourism workers across our 16 regions. The idea being that as we train our Filipino tourism workers in the Filipino brand of service excellence, which focuses on 7 core values, that they would be the beacons of hospitality for our 100 million Filipinos ready and willing to receive tourists from all over the world. Inilahad naman ni Secretary Frasco ang 7 main objectives na nagpapatakbuhan niya sa Department of Tourism. Una, pagpapabuti sa tourism infrastructure at accessibility, pagtatatag ng isang cohesive at komprehensibong digitalization at connectivity sa pakikipagtulungan sa Department of Information and Communication. Kabilang rin aniya sa mga objectives ay ang pagtatayo ng mga tourist rest areas o ang tinatawag na mga TRAs sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Pagkakapantay-pantay ng tourism product experience development at promotion sa 16 na rehiyon sa ating bansa. Diversification of portfolio through multidimensional tourism, maximization of domestic tourism at pagpapalakas ng pamamahala sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga local government unit at mga pribadong sektor. Binanggit din ni Secretary Frasco na ang kanilang ahensya ay papasok sa isang tripartite agreement sa Department of National Defense at Department of Interior Local Government upang matiyak ang kapayapaan at kasaganahan sa Mindanao upang lumikha ng higit pang mga oportunidad sa turismo sa nasabing rehiyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago ho ang iba pang mga balita natin ay minabuti ho natin kausapin ang tagapagsalita ng Manila Police District at ito ho may kinalaman doon sa pangyayari dyan sa area ng Malate kung saan ho ay may sumabog na laundry shop. Kumustahin po natin kung ano mga development at initial information na hawak ho ng Manila Police District. Kapiling ho natin ang ating sa ating linya ng komunikasyon si Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ho ng Manila Police District. Good morning, Major Ines. Si Bombo Dennis Hamido po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Welcome to the program, sir.
Yes, Sir Dennis, magandang umaga sa inyo. Muli sa Manila Police District. Okay. Sir, unang-una, nais po naming maitanong, ilan ho talaga yung kabuang bilang ho ng mga injured, mga naapektuhan po dito sa nangyaring pagsabog ng isang laundry shop dyan ho sa lungsod ng Maynila? Yes, Sir, Bobo Dennis, kahapon ng hapon, ganap na alas 7:19 ng hapon, nagkaroon tayo ng leak ng LPG dito sa may area ng Barangay 708 sa Malate, Manila. Kung saan nga, nag-resulta ito ng pagkakasunog na nagkaroon tayo ng fire incident. After nito nag-leak, sumabog ito at nag-resulta ito ng sunog. Kumisponde naman yung ating mga fire trucks dyan at pagdating naman ng 7:29, na-control natin ito at na-fire out ito ng 7:34. Meron tayong 16, base doon sa ating hawak-hawak na spot report, meron tayong 16 na mga injured dito. Dinala ito sa iba't ibang ospital dito, yung sa BGH, ito, dalawa sa ospital ng Maynila at saka doon sa Adventist Medical Center, Pito naman. Okay. Pinapakita po namin dito kanina yung CCTV footage kung saan ho nangyari yung insidente. At mukhang pati yung mga karatig na lugar, na-inspect na din ho ba ito ng ating mga otoridad para syempre yung stability ng mga gusali ho dyan at iba pa, ma-check kung ligtas pa ho itong panatilihan ng mga tao, Major Ines. Tama kayo dyan, sir, no? Regular naman ang tinicheck ito ng ating Bureau of Fire Protection. Kung saan nga yung yung cause ng fire nito, at tinitingnan pa rin, under investigation pa rin, wala pa rin tayong progress report dito, pati yung estimate ng damage dito, ganun din, hindi pa sila nakakapagbigay dito. Ang meron lang tayo dito, yung mga rumisponde natin na taga-station 9 sa pangungunan Lieutenant Colonel Salvador Tandol, dumating din yung ating District Director dyan, yung ating The Game Changer General, dumating din dyan sa area para tignan yung sitwasyon. Okay. Itong ganitong mga insidente may tuturing ba natin ito na kumbaga may mga hakbang ba tayo para ma-monitor ho itong ganito sapagkat yung safety, yung public safety importante rin ho pero syempre pangunahin na concern yung Bureau of Fire Protection. But sa panig po ng Philippine National Police, usually sa mga ganitong insidente, ano ho ito? Nakakordon ho ba ito? Hindi po pwedeng lapitan sa kasalukuyan? May mga affected na ruta ho ba ng mga daanan dyan ho sa naturang area, Major? Yes, ang trabaho ng ating police natin dyan, i-secure yung lugar para i-control yung mga crowd dyan at hindi na palapitan. At yung access ng ating mga fire trucks, mapadali natin. Kasi alam naman natin minsan, pagdating na nagkakasunog, ang daming mga tao na nag-oosyoso, ang daming may mga pagkakataon rin tayo na yung mga tinatawag natin na mga tulongges dyan, sinasamantala yung mga ganitong pagkakataon para magnakaw. Kaya nandiyan yung Philippine National Police. Ang trabaho lang natin dyan, bantayan natin yung sabi nga yung sitwasyon sa lugar, yung safety ng mga tao. Hayaan natin itong Bureau of Fire ang gawin nila yung kanilang inatang na trabaho. Ay, may katanungan din po, aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Major, sa panig ko naman, kumusta na ngayon ang kalagayan ng mga nasugatan, especially na may mga estudyante na kabilang sa injured, Major? Yes, ma'am. Sa ngayon, wala pa tayo nakukuhang development dyan. Pero sa pagkakalam naman natin, naidala naman to sa hospital at ongoing naman yung kanilang treatment. At kung meron tayong makukuhang development dyan, ipapagbigay alam agad natin sa ating mga kaibigan, mga mahayag para malaman din naman. 16 ito at dinala natin ito sa mga iba't ibang hospital dito sa Maynila. Ito bang may-ari ng laundry shop, Major, papapanagutin ng Philippine National Police? Pakiulit lang, ma'am, medyo nawala ka. Ano yung tanong nyo? Itong may-ari ng laundry shop kung saan nangyari ang pagsabog, papapanagutin ba ng Philippine National Police? Malalaman natin sa ginagawang investigasyon ng ating Bureau of Fire Protection. Meron tayong nandoon yung investigador nila, yung si SFO4 Edeberto Cruz, siya yung aso ng investigator. Malalaman naman yan doon sa course of investigation. Titignan dyan kung talagang merong pagpapabaya. At kung may makikita naman na ganyan, pananagot din talaga siya. Okay. With that, maraming salamat po, Major Ines, at siguro makikipag-ugnayan kami sa oras na may mga development pa sa naturang pangyayari. Thank you so much sa paglalaan po ng oras sa Bombo Radio Philippines. Yes, Sir Dennis, Ma'am Jane, isang kalmadong umaga sa inyo. Muli sa ngalan ng aming The Game Changer General, Brigadier General Alec Perez Dizon.
makakasa kayo sa Luzon ng Manila na mararamdaman yung serbisyong damang-dama, serbisyong unahin ka. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Manila Police District, si Police Major Philip Ines. At sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos kinilala ang masigasig na trabaho ng Department of Education kaugnay sa mga plano ng ahensya sa education sector. May pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Matapos iulat ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang kasalukuyang estado ng basic education, napapanahong mga issue at implementasyon ng mga programang pang-edukasyon, nagpahayag naman si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ng apresiasyon sa buong kagawaran ng edukasyon. Ayon sa Pangulo, habang bumabawi at bumabangon ang ating bansa mula sa pandemya, kailangan na umano nating kumilos ng buong bilis upang mabigyan ang ating mga mag-aaral at mga guro ng kakayahan at mga kasangkapang kailangan upang matugunan ang mga hamon at oportunidad na kinakaharap ng bansa. Nabanggit din ng Pangulo na sinusubukan umano niyang ipaalam sa buong mundo ang mga potensyal ng manggagawang Pilipino at ng Pilipinas. Nahaharap umano siya sa hamon na ang pangunahing susi sa tagumpay ay ang ma-upskilled at reskilled ang ating workforce na kung saan ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng edukasyon. Aniya, natutuwa siya na makita na ito ay malaking bahagi ng plano ng Department of Education para sa kinabukasan. Narito at pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Let me also acknowledge and convey my deepest appreciation to the men and women of DepEd who are now in the hot seat because pinakilala na kayo ni Inday Sara sa aming lahat. Kaya pagka magka-problema, alam na namin kung sinong lalapitan namin. As our nation recovers and bounces back from the losses and adverse effects caused by COVID-19, we must now move full speed to equip our learners and educators with the capacity and tools they need to meet the challenges and opportunities we have in front of us. So I'm gratified to see that that has become a very large part of the plans that the DepEd has for the future. At yan nga ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Marcos. Una na rito, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na ang kakulangan ng infrastruktura at pasilidad ng paaralan ay nananatiling pangunahing problema ng edukasyon hanggang sa kasalukuyan. Sa kanyang presentasyon ng Basic Education Report 2023, binigyang diin ni Duterte ang pangangailangang magtayo at mag-ayos ng mga pasilidad ng paaralan upang matugunan ang pangangailangan sa pag-aaral ng milyon-milyong estudyante sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Inimok ang Department of Agriculture at Sugar Regulatory Administration na imbestigahan ang posibleng sugar market abuse na naglalayon daw pigilan ang destabilisasyon ng industriya ng asukal. Nanawagan ang Save Sugar Industry Movement, partikular na sa tanggapan ng Department of Agriculture at sa naturang opisina, yung Sugar Regulatory Administration, na maging mapagbantay laban ho sa sugar market abuse na direkta raw makakaapekto talaga sa 2 hanggang 3 milyong Pilipino. Inihayag pa ng leader ng naturang grupo, ang convener nito na si Winnie Sancho, na kapag ang isang grupo ng mga producer ng asukal di umano ay may kakayahan na mapanatili ang mataas na presyo ng nasabing produkto sa pamamagitan ng pagbabawas ng kanilang output o kaya naman ay sa pamamagitan ng pagpipigil sa supply at pag-aalok ng mas mataas na presyo ng asukal, sila ay gumagamit umano ng sugar market abuse. Nagsumite ang naturang grupo ng kanilang position paper sa Sugar Regulatory Administration na nagpahayag naman ng matinding pagtutol sa plano ng gobyerno na mag-import ng 450,000 metric tons ng asukal. Nauna nang nagpahayag ng suporta ang United Sugar Producers Federation at yan ay may kinalaman sa pinakamalaking asosasyon ng asukal sa bansa para dun sa iminumungkahi na pag-angkat nga ng nasabing dami ng
toneladang asukal. Ito ho yung refined sugar na kanilang kukunin upang patatagin daw ang presyo ng retail prices ng asukal. Ang Confederation of Sugar Producers Association, gayunpaman, ay nagre-rekomenda ng pag-aangkat ng mas madaming asukal, mas mababa sa 450,000 na metric tons, at yan ay depende umano sa pangangailangan at sa depende rin kung napapanahon, at nilalayon na magsilbi ang 2 buwan na buffer stock kanilang iimbak upang mapanatili ang katatagan ng supply. Iginiit naman ng World Health Organization na nanatiling international emergency ang COVID-19 pandemic. Ito ay sa loob ng 3 taon mula nang itinaas ng organisasyon ang antas ng COVID-19. Nauna na nagsagawa ng pagpupulong ang Emergency Committee ng United Nations Health Agency sa COVID-19 para sa ika-14 na pagkakataon mula nang magsimula ang krisis. Kasunod ng pagpupulong na iyon, ang ahensya o ang grupo, ang pinuno ng World Health Organization na si Tedros Adhanom Ghebreyesus ay sumang-ayon naman sa payo na inaalok ng committee tungkol sa sitwasyon o patuloy na pandemya ng COVID-19. At tinutukoy na ang kaganapan ay patuloy na bumubuo ng isang public health emergency of international concern. Sinabi pa ni Tedros, kinikilala nito ang mga pananaw ng committee na ang pandemya ng COVID-19 ay malamang na isa itong transition point at pinahahalagahan ng payo na maingat na navigate ang transition na ito at pag-aanin ang mapotensyal na negatibong kahinatnan. Bago pa man ang pagpupulong, nauna na ngang iminungkahi ng World Health Organization na ang emergency phase ng pandemya ay hindi pa tapos, lalo pat marami pa ang bilang ng mga namamatay. Ako muna tayo dyan sa bahagi po ng Mindanao, yung Zamboanga del Norte. May mga nararanasan ho ng mga pagbuhos ng ulan at may mga binahang lugar ho dyan. Alamin natin ang mga update at may mga deklarasyon na ba ng State of Calamity. Alamin natin sa ulat ng Star FM, Dipolog. Opisyal nang inilagay sa ilalim ng state of calamity ang buong probinsya ng Zamboanga del Norte matapos ang naranasang mga pagbaha at pagguho ng lupa nitong mga nakaraang linggo. Inilahad ni Engineer Dennis Tenorio, Officer in Charge ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa panayam ng Star FM Dipolog. Ang deklarasyong inilabas ng Sangguniang Panlalawigan ngayong araw ay base na rin umano sa kanilang isinumiting assessment hinggil sa mga pinsalang idinulot ng mga pagbaha sa 17 mga munisipalidad maging syudad ng Dipolog at Dapitan, kung saan mahigit 411 million pesos ang danyos na naitala mula sa sektor ng infrastruktura, agrikultura, fisheries, livestock at mga nasirang kabahayan. Kasabay nito, nakahanda na rin umanong mamahagi ng relief assistance at iba pang tulong ang probinsya sa lahat ng mga apektadong munisipalidad, kasama na ang pagsasaayos sa mga nasirang mga tulay, paaralan at iba pang pasilidad. Maliban dito, aasahan din umanong makakatanggap ng national aid ang probinsya kasabay ng deklarasyong ito. Actually, based on previous mga responses natin, marami tayong mga munisipyo na under flooding, about 17 or 19 municipalities. Calamity fund, mayroon tayong 30% na quick response fund. Pwede natin yun magamit para augmentation doon sa mga tao, mga structures, at saka kasama doon sa agriculture na pwede natin ma-appropriate para matulungan yung mga kababayan natin. And then, aside from that, mayroon tayong mga national aid help na papasok din dahil mayroon na silang basis. Si PDRRMO Officer in Charge Engineer Dennis Tenorio. Mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo International News.
Nanawagan si U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Israel at Palestine na maging kalmado. Sa pagbisita nito sa Israel, tiniyak ni Blinken na matatag pa rin ang suporta ng Amerika sa Israel. Personal nito na nakausap si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Jerusalem para matiyak ang pagsusulong ni U.S. President Joe Biden ang kapayapaan sa pagitan ng Israel at Arab states. Ito ang unang pagkakataon na bumisita si Blinken nang bumalik sa panunungkulan si Netanyahu na nagwagi sa halala noong nakarang taon. Ang pagbisita nito ay kasunod na naganap na madugong pag-raid ng mga Israeli forces sa Jenin refugee camp na ikinasawi ng ilang mga Palestinians. Samantala naman, muling nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kalyadong bansa na agad na magdesisyon na sa pagtulong sa kanila. Sinabi nito na wala nang oras para magmuni-muni pa at mahalaga na maglabas agad sila ng desisyon. Iginit nito na ibinabahagi ng Ukraine ang mga intelligence report na kanilang nakukuha sa mga kalyadong bansa. Pinasalamatan nito ang mga bansa na tumulong para magbigay ng mga tangke at ang huli nitong pinasalamatan ay ang Denmark na nagbigay ng Caesar Schweitzer missile launcher na siyang makakatulong para maitaboy ang mga Russian forces. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo, nakabalik na ho sa pagiging rank number 1 ng Association of Tennis Professionals. Itong si Serbian tennis star na si Novak Djokovic. Inilabas ng naturang grupo ang ranking isang araw ho matapos na magkampiyon ang 35 anyos na si Djokovic sa Australian Open nang talunin si Stefanos Tsitsipas ng bansang Greece. Yan ho ay sa finals ng naturang laro. Pinalitan nito sa pwesto sa pagiging number 1 si Carlos Alcaraz ng bansang Spain na hindi nakapaglaro sa Australian Open dahil naman sa kanyang natamong injury. Mula sa dating pang-4 na pwesto itong si Djokovic ay nakakyat na ito sa unang pwesto habang nasa pangalawang pwesto naman si Alcaraz. Ang panalo nitong si Djokovic sa Australian Open ay nagresulta rin sa kanyang pagkakakuha sa kabuang 22 Grand Slam na title. Bombo Business News. Patuloy ang panawagan ng Joint Foreign Chambers at yung umbrella group ng mga dayuhan na negosyante dito sa ating bansa na dapat ay bumuo ang gobyerno ng Transportation Safety Board. Kasama na ang grupo at yung Safe Travel Alliance at yung International Air Transport Association. Ang nagpahayag ho ng nasabing kahalagahan ng pagbuo ng Transportation Safety Board ay magkakaugnay ang kanilang naging statement. Layunin daw nito ay para magkaroon ng masusing investigasyon sa mga nagaganap na aksidente sa transportasyon at umaasa sila na may papasa sa mga Kongreso dito sa Pilipinas. Mataas at mababang kapulungan ng Kongreso ang naturang panukalang batas na bubuo sa Philippine Transportation Safety Board. Inihalimbawa nila na kapag may mga aberya ay ang atasan na mag-imbestiga na rin ay yung mga nakakasakop na ahensya kung saan ayon sa grupo ay magkakaroon na ito ng conflict of interest kung sila mismo ang mag-iimbestiga sa sariling sigalot o problema sa kanilang nasasakupan. Magugunitang ang nasabing panukalang batas ay naipasa na nitong nakalipas na Kongreso, subalit ito ay na-veto naman pagdating kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil naman ang trabaho ng mga ito ay nagagampanan daw ng iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na italang mga kabombo ang 54 pesos and 54 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar ay 6 pesos 94 centavos. Ang Singaporean dollar ay 41 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 48 centavos. At ang euro ay 59 pesos 08 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father,
we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang kalipunan ng ating Bombo Network News Morning Edition. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna ngalas 8 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa paratontoran Bomboharay Big Time adlaw sa Martes sa 31 sa bulan sa Enero sa mga tig 2023. Katapusan na ning adlaw para sa unang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga manginakaupod niyo wala agad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. Updala kita atong dolasan wal media nga takna sa mga aga sa talakaya sa nga daragkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa mga balita sa bataga sa ginampang kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubekong nga mangin sentro sa nga tanang talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Sakay former Comelec Commissioner and former Cadiz City Mayor Rowena Guanzon wanagamati ka man sa buong bukas sa gyapon ang linya sa Bombo Radio Bacolod sa pagpamati kag pagkuha sa imo sining sa bata regarding sining gin-post sa pilaman ka mga kautoran nato na from Bacolod nga naglagaw bala dira sa Maya Dinag sa festival sa nagligad ang Domingo bumarol di ko gani. Sang ini ang nakwaan sang video banwa nga ginaturaso kanya to sang baston ang isa man ka lalaki ang upod nila sang Domingo. Pero why gito ya sang kailadanan kaya kundi naglalabay lang si Attorney Guanzon galing kaya daw ginawas-was lang iyang baston. Si Attorney Guanzon bitin nagpakilala ang isa naman ka PWD that is why nga siya ang nagsurvey bilang substitute kag tiglawas sang P3WD party list o dati mayara ni sang nag-question sa iyang pag survey bilang substitute banwa and nagpungko o nag-survey bilang tiglawas sang nasambit ang party list sa ato ng Kamara de Representantes. Tinag-react man ang tuwang isa kay nakibot ako na notong nagatupa sa iyang lawas. Tiway balabalik dan niya tayo ni Guanzon kag warawarahan kag itudok-tudok ng turaso kanya sang iya baston. Ama na
subong ang hashtag ni Attorney Rowena Guanzon ko ni Attorney Rowena Baston. Nagpadala naman na kita sa mensahe kay Attorney Guanzon na basikon nag-sleeping beauty pa siya subong. Wala ton hasta na bilog na ning adlaw because gusto naton gidya makuha ang sabata ni Attorney Rowena Guanzon regarding sining nasambit ang insidente. Nga ginaistoryahan although may pila naman na siya ka mga statement nga ginapagwa pinaagi sa sining Facebook account pero lain gidya. Kung nabatian nato nga tingog diri sang Anay Comelec Commissioner. Sa iba na pang mga balita lokal, siyempre padayon na sa gyapon ang problema sa pila ka mga barangay and mga areas diri sa may syudad sa Bacolod regarding sa basura. Subong ang multi-hook lift sa aton private garbage hauler abaning IPM Construction and Development Corporation ara subong dira sa may barangay Vista Alegre. Daw naglikad daray ni siya sa mga merkado diri sa aton sa may syudad sa Bacolod bati mayo gida kay at least na limpyuhan na ang portion na dira sa barangay sa may Libertad Public Market Banwa nga mo gining isa sa mga ginaproblema nagligada sa mga vendors nga pila na kabulan way gyapon na kolekta kuno kaysa ang pila naton ka mga ahensya no kangaya sining garbage hauler ta diri sa may syudad sa Bacolod nga kinahanglan pa kamo ya munuhunaw nga kinahanglan pa nga inform kamo kung nasa diin ang dapat dira nga kolekta kay inyo na ya obligasyon. I-check nato na karon na sa report ni Bombo Grace Lynn Labaton from Bacolod City Government Center. Duha ka semana antas sa Valentine's Day, kumusta nga presyo anaya sa bula ka sa aton sa may syudad sa Bacolod kaya dito sa may Dangwa Market nagasaka na ang presyo sa tinalikdan ng adlaw. Isa na diri sa mga nagapekto ining tuma na katugnaw ang panahon sa may bagyo ako na sa din diri nagahalin na banwa ang ining bulak at the same time nagmahal man ang transport cost kay nagasaka naman ang presyo sa produktong petrolyo. I-check na karon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa iba na pang mga balita lokal, lagi dalaman nato na dring makahatag mana sang patag nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sining phenomenon dira sa may barangay Kulipapa, Banwa sang Inubaan. So sa grabe no, kadamo nga bugay alin sa ato na sining kadagatan matapos nga na padpad dining school of fish. Kaya pila ka gatos ka kilo nga tuloy tinalikdan ng semana nga gin kapasalamatan kag syempre gin nakalipay sa mga pumuloyo. Sa iba na pang mga balita lokal sa mga motorista, batin ang final ang ginasaka sa presyo sa gasolina subong Martes sa 1.30. Ang presyo naman sa diesel nagasaka sa piso kada litro. Iban na sini mga oil companies nagpatuman na sini alas 12:01 kay nasang kagahon. Ang iban naman alas 6 subong aga and then mayroon man sa nag-implementar alas 8 subong nga aga. Iban na dira sa 4 pa karon na sa hapon ang adjustment sa presyo sa produktong petrolyo. Sa mga balita national, ang pagpatuman sa deployment ban sa overseas Filipino workers sa Kuwait malabo suno sa aton nga national government. President Bongbong Marcos nagbisita sa hamyang sa haya ni Julie B. Ranara. Amo ning pinayang pinatay kagagin na sunog sa iyang employer tinalikdan ng semana. Si President Bongbong Marcos nagpasalig nga maghatag sa bulig sa nalisda ng pamilya. Sila nga niya ganit naghitso subong sa bilateral meeting sa tunga sa mga tiglawas ng gobyerno sa Pilipinas and then ng gobyerno sa Kuwait
para nga malantaw kag mausisa ang ining present agreement sa tunga sa nga nasambit nga mga pungsod because ini ang ginpirmahan nagligad sa tinutuyo banwa nga mas masunod pagid sa mga employers ang kinamatarong kag hindi na mamaltrato ang mga Pilipino nga ato dito nagatrabaho. Senator Raffy Tulfo bilang chairperson sa Committee on Migrant Workers nag-file sa resolusyon sa Senado nga dapat i-review ang bilateral relations sa tunga sa Pilipinas kag sa Kuwait. Sa iba na pang mga balita national, masobra 1 milyon ka mga pamalay labi na sa mga remote areas ang ginalauman na nga mga-eksperyensya sa rotating brownout subong nga tuig. Kaya ang National Power Corporation nagaproblema kung paano makabayad sa bill sa fuel. Samtang ko na nag-amat-amat naman subong nga nabo ang presyo sa Bombay, nagasaka naman ang presyo sa native nga ahos. Although iban gina-prefer gid man ang mas barato nga presyo sa ahos, pero mo ni gid important naton nagikan sa Taiwan. Sa iba na pang mga balita national, Chief Legal Advisor Anay Senate President Juan Ponce Enrile nagpanindugan nga dapat arestohon ang ini mga tiglawas sang International Criminal Court kung sila ang magsulod sa Pilipinas para nga magpatigayon sang investigasyon sa sining extrajudicial killings nga natabo sang ginapatuman sang Duterte administration ang kampanya batok sa iligal nga druga. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 9 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Again, nabukas ang linya sa Bombo Radio Bacolod para sa kay former Commission on Elections o kanda Comelec Commissioner Aray Cadiz City Mayor Attorney Rowena Guanzon nga makahatag sang sining sabat. Regarding sining post ni Hyacinth Vallador, nabatian ninyo kaina sang kagahon sa Bombo Report sa first edition ang panuaron niya kung nga abi nga ti amoni ang natabo kadungan sang dinagsa festival dira sa may syudad sang Cadiz sang Domingo sang hapon. Si Atty. Rowena Guanzon ti aminado man sa niya nagwa giguya sa ako niya nga panit. Sobra pa yan mo beast mode kag so sa muludlo gidang mata ni Atty. Guanzon sa kakig. Pero kung tawon mo ganda, actually makita nyo ni alantaw nyo ni may audio ni Shabi sa ito na sining Facebook page bala. Araban ang story dira you can visit sa ito na sining mga kauturan. Nagkakadto ni ang mga hinablos sa ni Guanzon kaya siyempre fiesta mo. Nagkakadto sila sining balay. O galing kati sa iya man niya nga pahayag agin dogen haras. Or sakit pa sang pila ka grupo sang mga nagalagaw man dira sa may syudad sang Cadiz para nga mag-enjoy kadungan sang dinag sa festival samtang nga nagapadulong to kuno sa ilaya nga balay. Abo nang susway niya vlog waana kag pangitaon o galing kay samtang nagalakat si Atty. Guanzon kundi nagabulubaso nagimani ni siya mo. Nagabalubasto nagaman sa tayo ni Guanzon para nga may aid bala saya sining paglakat. Siguro sa kakiga niya guro ginawuluwas-was yang iyang baston samtang nga naglakat. Tianon mo niya kay kadamo sang tao. Abi mo kiti siguro gusto niya yang paghalawan kamo ya kay malabay ko. Awan na gusto sa ginbakwana sang payaga si Atty. Guanzon para nga siya man mismo makahatag sang sayda niya ti isang ngalan sang patas nga pagwaragwag ang ato na sining linya bukas sa gyapon kay Atty. Rowena Guanzon. In fact nagpadala ko sa iya kay nasang mensahe mga past 6 a.m. ang naghingyo kita para mag-set sang interview regarding sining dinag sa festival.
Pero tiwalaton na nato na kung sa bagay tinugay man matapos ang aton sa nga programa, mayra pagid karon sa udo, mayra pagid karon sa hapon kun daw alang-alang gid sa time, and then karon na sa gabi. Kaya mo ning ginahulat sa aton sa mga kauturan because ang pagbakabalaot ti ara gid sa kay Attorney Rowena Guanzon, because ang common syempre reaksyon na nimo ti amo na ya gali ya kay anay alkalde ka dira sa may syudad sang Cadiz, anay commissioner ka sang Commission on Elections, pwede ka lang yang makapang tudo ya kag ano niya pa ginturasok niya pa sang iya nga baston. Pero kung sa bagay, wag niya sang kalabtanan. Suno kay Hyacinth Vallador, ang uploader sang sining video kati ila ni grupo mo. Naglabay sa atin ni Guanzo, nagpulupong ko iba na dira sa ila, nagatilindog adra katanyo gani yung mga bangko kag may mga lamesa. Tiara sila na dira, naglabay sa atin ni Guanzon, galing kati syempre nga nawalwaswas ang iya baston, mayara gid sa may naigo. Ang ining lalaki, ang kita ninyo doon nakakuha na bala, doon naka-green ang iya yung t-shirt. Tekaling sila niya, ano taman? Why balabalik da ni Attorney Guanzo na sunod rin ni kay Vallador. Kagin aki, ganya kagasos do why kaya sang kuha na bala, sang dignidad na yung klase sang tao. Sining reaction ni Attorney Guanzon, siguro sila guro balayang napaukpan, sila lang gidyang naukpan sang kaakigan ni Guanzon. Kahit ang ginapangita niya to, allegedly silang yaman ganit dito napapaliso na kunong nilang ang duha. Ang duha ka mga persona, nga mo ni kumbaga doon nagmabala sa iyang nga mga hinablos, nga pakadto kon tani sa ilayang nga balay. Tikon anay alkalde ka, anay Comelec commissioner ka pa, although ti mayara ginasang mga record man si Attorney Guanzon, sa kaisugon niya lang siguro, sa kaisugon niya man niya siguro, galing ka tiyang isog, tayo butang da sa lugar. Ibutang tagid sa lugar, kay man sa subong, maghalong kagin nga daan sa imong nga behavior, paano ka mag-asta ko nara ka sa publiko, kay wala sang tawo, or may jutay lang ganyan subong, wala cellphone. Once nga ma-videohan ka gani, kabakod sang ebidensya nga amo gining inobra mo, preparar ka na yang daan. Tidra gani sa may audio nga kuha ni sang video bala. Kaya tayo ni Guanzon, hulat ka mo rin, balikan ko ka mo. Hulat ka mo di hulat gid ka mo dire. Tiyan mo na ang hulat-hulat na ton banwa, ang ining pahayag ni Attorney Guanzon, although nag-post na naman na siya kahapon, banwa, again, happy naman ako kahapon sa Dinagsa Festival 2023. Pero na beast mode ng to the highest level. Biruin mo, pinapunta ko yung pamangkin ko, papunta sa bahay namin ni Guro para kumain. Tapos bandang street na namin, bigla ba namang mayumakap at humipo sa masalang parte ng katawan. Hindi naman sana yung bata at nangatog at nung pinush yung gumawa ay nadapa at pinagsusuntok na mga pamangkin. Mga 7 or 8 daw sila, tapos may mga babae pangkasama na lasing na sumusuntok sa likod. Di naman nila pwede gantihan. Dami nilang wounds dahil sa gulo, pero magagamot naman agad yun Ang pinakamalala dito ay yung trauma na binigay nila. Nung nalaman ko yung nangyari, syempre super protective ang Tita Bing, kaya nag-super talaga ang lola. Award sa kakatalak. Sa tanda kong to, gusto pa ako patulan. Nasa jail na ang dalawa and we are filing cases against them. Grabe ginawa nila. Isa siguro yan sa dapat tutukan sa mga fiesta. Pero tekon na sa bagay, nitaman na yung hambal nga mo ginabeya ang nantabo unless itong mga ginapapriso kung mayroon na gima na dra sa maya syudad sang Cadiz makahambal. Siguro hindi man ganda yung manghipo kagid yan, kasi adlaw man siya gani. Broad daylight ini siya natabo, hapon na palang mo. Galing kati kung magpadulong ka sa maya Dinagsa Festival, inaya expected mo ginaya, anticipated na nga may
lamhit sa imo ya sang pinta, kunway ka pa ya pinta, dalaghano na kaya nila ya kaglamitan, di ba? No? Kung hindi mo gusto malamitan, hindi ka magkadto. Kaya man timisan gani mga salakyan, hindi gani makasalbar akon ara kadaraya sa Dinagsa Festival sa siyudad sang Cadiz. Ti kun ini siya ang natabo banwa, kung gusto mo yung malimpyo ka lang or nagwayabiya sang iliwan yung makadto sa imo yung kag mga lamhet, pahimuyong kaya sa inyo yung balay. Hindi kaya magkadto dira sa may Dinagsa Festival. Kaya nagkadto ka ganit dira para nga